Uom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura. Do kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon ni kapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguot. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapag tanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan, kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga gikan sa tubo. Nakahibalo-bala ka mo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kung duga sini. Nanging primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sang biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sang mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, sekak cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madamo pa. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginagabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka sliding windows ka ventanillas. Ang
Ang ining ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisa sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, piliu na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 7 minutos na ang nakaligad sa takna sang alas 3 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, Oriental, Siquijor. Kag kung sa diin man malabutan sa aton nga pagwaragwag, subong nga hapon petsa 5 sa bulan sang Oktubre tuig 2025. Sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share. 81 kaadlaw na lang nabilin ang adlaw sa nga Pasko. So maayong hapon sa aton tanan. Welcome diri sa programa sang Dr. Bombo diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Live kita sa Bombo Radyo Facebook page kag sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Subong nga Domingo aton nga istoryahan ang importansya sang bloodletting. Kag ano bala ang mga bagay nga aton nga dapat tandaan antes kita magpakuha sa dugo o kung donate sang dugo paano kita mangin eligible. Subong hapon aton nga linya aton na welcome ang aton nga guest Dr. Subong hapon Doc Cesar Yap. Mayong hapon na Doc. Yes. Hello, Doc. Okay.
So, ang testaman nga establish pa naton ang aton nga connection kay Doc Cesar Yap. So, liwat naman naton nga ang istoryahan naton subong nga hapon ang bloodletting. Inibangod kay sa November 15, Sabado ina nga adlaw, ang Bombo Radio Philippines ang magapatigayon naman sang Dugong Bombo, A Little Pain, A Life to Gain. Isa ka bloodletting activity nationwide. So, liwat aton nga i-welcome si Doc Cesar Yap. Doc, mayong hapon. Welcome sa aton nga programa kada Domingo, ang Dr. Bombo. Yes, talaga. So, may daang aton nga audio. Hindi na kabati sa Bumupit. Okay, mayong hapon, Doc. So, kamusta, Doc? Wala sing audio? Hello? Yes, Doc. Mabatian mo ko, Doc? Hindi ba mayroon? Naigataman? Full volume ako din. Okay. Hello, Doc? Hello, Doc? Hello? Yes, Doc. Hello. Mabatian mo ko, Doc? May nakataman ng audio. Ako nasa kasunod yan. Let's wait. Okay. Okay na ito, Nodjo, Doc. Hello? Hello? Okay. Doc, mabatian ka man na diri sa aton nga end. Pero ako, mabatian mo ako dira sa imong end, Doc. Okay. Sige. Sige, i-establish taanay ang connection naton kay Doc Cesar Yap, no. So amo na to liwat gani nga sa November 15 liwat kita nga magapatigayon ang Bombo Radio Philippines magapatigayon sa Dugong Bombo, A Little Pain, A Life to Gain. Ini ang ginakabig nga multi-awarded and biggest one-day bloodletting drive sa bugos nga Pilipinas. So, aton nga welcome liwat si Doc Cesar Yap. Doc, mayong hapon. Welcome sa aton programa. Okay, sige. So, no? Okay. So, ini nga momentous event, ang dululungan nga hiwaton sa November 15, sa nahambal ko na, Sabado ina nga adlaw, sa 25 key areas, diri siya sa aton nationwide. Kung sa diin, nag-opera ang 32 fully digitalized AM kag FM stations sang Bombo Radio kag Star FM. So, ang Dugong Bombo, ang isa ini ka joint effort sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated sa kooperasyon sa Philippine Red Cross. Ini ang ginatawag ang Dugong Bombo, A Little Pain, A Life to Gain. Hindi lamang isa ka kampanya, agod nga magdonar sa dugo, kundi ini man ang pagsalbar sang kabuhi, rason nga ang mga donors sa makabig na nga mga baganihan. Sa nagbigan nga tuig nga bloodletting drive, ang Bombo Radio Philippines nakabulig sa dako sa pag-replenish sang supply sa dugo sa pungsod pinaagi sa nakakolekta sini nga masobra 2.1 million cc sa dugo ukon katumbas sa 2,081 liters 550 gallons ukon 10 drums sang life-saving blood. So apisar sa pagsanyog kag pag-abanse karon sang siyensya, wala pa sa gihapon sa nadiskubrihan nga maka-replace sang human blood. Kag sa karon, padayon nga nagasaka ang demand sa dugo, pinagi sini nga kampanya, ang Bombo Radio ang nagausar sa national kag local strength sini, agod nga ma-promote ang ginatawag nga civic responsibility kag compassion. So, subong nga tuig, liwat kita nga nagapanawagan. Ang Bombo Radio Philippines, liwat nga nagapanawagan sa mga partners, stakeholders, kag local communities, nga mag-volunteer, agad nga makahimo sang impact kag meaningful difference sa syudad. Ang Bombo Radio ang nagapangagda sa tanan,
nga makigbahin sa sining life affirming event. Gani magparehistro na. So mahimo kang magtawag sa telephone number nga 707-2839. O kung magkadto diri sa estasyon sang Bombo Radio kag Star FM sa second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. So join us in saving lives. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radyo Bombo. Star FM, it's all for you. So amoy na dang aton nga kampanya no nga magpag. So aton na ina nga liwat aton nga ihibaloon ano bala ang mga dapat naton nga mga reminders. Nagligad nga adlaw kuha naman kita sa mga tips, sa mga reminders sa aton nga Red Cross, subong ato naman nga i-remind ang aton nga mga pumuluyo. So sa biyak na linya ato welcome si Doc Cesar Yap. Doc, mayong hapon. Yes, no, may hapon mo po, Fred. Kumusta akong tulog? Pati Bulbas ko na ganyan. Salamat. Thank you, good mo, Fred. So, may hapon na ito na. Ipipata natin yung palagati palamati sa DYWB ang Bombos ng Bacolod City kasi natong programan natin sa FB Live. May hapon siya tanan. Yes, Doc. So, subong aton nga istoryahan ang importansya sa bloodletting, ang mga reminders sa aton nga mga kauturan sa luyag nga magdonara asang dugo. Kag kun idalon na lang naton, Doc, i-remind naton kung sino ang pwede kag hindi pwede nga makadonate sang dugo, Doc. Yes, no, umpupes. And kabay patani, no, nga maging madinalagon, kaya kabalo ko sigurado, sobrang nga 2 dekada, no, ang aton nga dugong bumbo. Yes, and ever since daw successful ganyan permi, no? Makumupulo ka drums. Pulo ka drums ng dugo, no? Sa isa lang kadlaw. Nationwide. So gapasalamat man kita, Doc, no, sa aton nga mga kauturan nga nagahatag gid sang tiyempo kag nagaupod sa aton sa pag-adonar sang dugo. So Doc, ano ang una naton nga reminder sa aton nga mga kauturan? Ano ang himuon para nga mangin legible para sa aton nga bloodletting? Yes, una sa tanan. Pero mas manahig guro kung akim kalabanan ba ng problema sa aton sa ibang subong hadlok lang nga hatag sang dugo kay kuno damo sila sa mga nakulbaan sila sa mga dagong mga sistema way sa kabalo gali nga masyado mga liya ka beneficial, no? Kung silingon sa health kag sa physical health kag sa mental health gali dako iya gali mabuli kung magdonate ka sang dugo, no? Okay, number 1 nga daan. So makita nato blang kay kada 3 ka bulan gini kakatuna man ato niya pula nga dugo mo. Yes. Nalubong na sa ato nga stream, no, di ba la? So kada 3 ka bulan. So putsilingon, well, may gapon sa mapuslan, so mas mapaganda ihatag to na lang. Di ba? So kung ihatag nato ang dugo, so ano ang mga benepisyo pa sa kada ko gali number 1 nga daan is makita nimo bala nga ang may libre kita nga check up, no? Kung mag-donate ka bala, di ba lang na check up ikaw, Yes. no? So, mabala nimo kung may high blood ka, kita dira kung madalas nakitik sang heart, malagkita dira kung may asthma ikaw, ni madakpan dira kung pila ang imo nga maluspag akong hindi, no? Ako for example, dako iya pasalamat ko sa dugong bumbo kay aman 41 years ago. 41 years old ako gali, 20 years ago, no? Nag-donate man ako. Dito ko nakita pagpa-check sa ako ni Dr. Robles, mga chairman sa Red Cross diri, no? Dito ko nakita 170, 100 gali ako niya blood pressure. So wala ko isang may kinabatyag, pero nakita ko iya nga na dito na dapat taas gali ako blood pressure. So naging nagpakalma ako, no? Natanaw taas gyapon, no? So dito ko nakita. So gusto ko siyempre, sige na ko yung maintenance sa subong, no? So bumukit, nakita na ko bilang ang masilitang dugong bumbo yan ang salba ka akong kabuhi kaya kung ay ko balog may high blood gali akong bumukit. So muna, no? Yes, Dako iya ang benepisyo madakpan kay man libre ang check-up naton, malanta pa na imong hemoglobin, no? Matanaw lang kung dala may kung maluspad na gali mo yung dugo, manubo na gali mo yung kapulang sa dugo, no? Na kagsa malta ko may hilanat ikaw mabalanda ako na ano kung imo nga mga pulso kung mahina na, so buti lingon tamo gigit sa makita kung magpalantaw ka kay libre ang check up, no? Kag libre pagit ang kuan kung eligible ka na for example
libre pa malang tao mo kung may hepatitis B ikaw, kung may may syphilis ikaw, kung may HIV positive ka, no? So libre man sa buffet, no? Ang pinakadako idyang bintahan, no? Ang imo idyang self satisfaction, no? Imo lang pamatsyag nga nakahatag kay sa dugo na salba nimo ang kabuhi, no? Ang isa ka, sa isa ka pag-donate mo, 3 ka kabuhi mo nga masave, no? Di ba lang buffet? So dako, no? Dako gid yang sinaton nga imong pagpatis imong lawas nga nagiging hero ikaw, no? Di lang inyong question is a little pain. Nga dapat sa subong pangadaan, Dok, nga madamo sa nga pagpanghangkat sa aton diri sa palibot naton, especially ang dengue. Ang isa pa gid na dira madamo man sa mga balatian nga kung kaisa kinahanglan gid kita nga isaylohan asang dugo, Dok. So isa gid din na nga sa kampanya naton diri nga gaingganyo gid kita nga sa mga pumuluyo nga maghatag kag mag-donate gid sa dugo, Dok. Yeah, tama na matuon, no? Gabi pa subong dengue season na naman, no? Dito kabalo mga kita mo mga disaster naton, dilog, bagyo, no? Mga damo pala sa mga kalamidad nga posible na nga may mga aksidente, no? Nga kakilansang immediately, no, sa dugo. Di kung kulang ka sa dugo no? Dako iyan sa saya nga hindi madulaan si kabuhi ang isa ka tinuga nga nagasuffer, no? Nga very very healthy man tani. Yan nung karon kay nabunan, natiruhan, no? Nagkwagin operahan, no? Bisan nagilangani sa pagusong, no? Ay hindi ta kabalo sila base gulpi ma-hemorrhage kaya yan, no? Pailayo lang. So damo gid ang kakinalan sa dugo diya buffet. Kung ikaw nga nagapamati, kung healthy ka, kag pamatsyagan mo, pwede kagid mag-donate sang dugo, donate ikaw kay damo gid sang benefits, hindi lang sa imo kundi makabulig ka pa salbar sang kabuhi sa iban, Dok. So ang okay, Dok, reminders naman ni Dok kay nagligad nga adlaw naka naman kita bali na lang gid sa mga aton nga mga pumuluyo nga ano ang aton una nga himuon antes mag-donate sang dugo. Yes, kaunti una sa tanan, no? Register kita, no? Pa-register kita, no? And, I think kabalong kita, no? Anywhere, any bumbo station sa bilog Pilipinas, pwede kita tiyak kakadto, pa-register kita nga daan, no? Pagkatapos dati on the day, no? Himuon na tonti, siyempre, hindi na kita magpatama inom the night before, no? Kung marami kita ni nga, namin atong tulog, no? Okay? Tapos, ang himuon naton is, antes na, hydrate kita nga daan. So, inom kita, no? Mga not less than 2 glasses of water. Kunanon sila para nga kaon gid kita. Kaya basi mo gutuman ikaw karon to karon. No? So, pagtapos nati na may doktor na to nga matanaw sa inyo, tanawon kung eligible ikaw magpakuha sang dugo mo buffet. So, okay. Dok, sa may form na bala, di ba may form na ang Red Cross? Sa nadumduman ko, sa first time ko nga nag-donate sang dugo, may ara nga question dito nga kaagi ka travel nga aman, Dok. Yes, no, thank you very much. Kay una sa tanan, sabi ba kung ang gikadtoan nimo nga lugar may mga malaria, no? Tiyo ko balo napututan ka sang lamok. May ara ka pa sa nga incubation period, wala ka pa sa sintomas, no? Pero ara na gali may malaria na gali nga bakterya o sapat sa imo yang dugo nga base kung ihatag mo to karon doon sa imong dugo kundi hindi manami, no? Or nakatuon sa lugar nga damo sang bagpo naman yung mga virus, no? COVID for example lagi lang, no? Then pagbalik mo diri sa aton, may kabalo naklo mo to gali ang virus, ara sa mga lawas pero wala ka pagapon sang symptoms kasi nagadevelop na mo ara pa sa incubation period din tawag wala pang sintomas pero ara na gali sa sulod mo lawas ang virus. So amo na so posible nga basiya laton ka naman pagi sa mga dugo, no? So subot silingon, kung bago ka lang abot kung kanon ka anay pamangkot ng anay kung wala nag-travel ikaw, no? Di ka nagkadto kay ti isa ina ka rason nga ma-defer anay, no? May deferral kita
kay tungod yan iyang bago ka lang nag-abot halin sa gwa, no? Bumapay. Kag amo man na ang isa man ka rason, Dok, nga ang mga travelers bala nga may ara sila nga ginatawag nga quarantine, Dok, no? Yeah, tama, no? Tapi pa kung during sa isa ka kung may pandemic, no? So, may quarantine period kita anay. So, chances are, wala to na siguro mga 2 semana, no? Nga laos ang sintomas. So, hindi ka na mag-donate sa subong tiyempo, no? Pero, siyempre, after sang sabi subong na abot ikaw, November 15 pa man to bala, no? Ang dugong bumbo. So, so may chance pa na nga safe ikaw maghatag bumbo faith. So, okay. So, kay sobra naman siya 2 weeks from the day nga nag-abot ikaw, Dok. Kay ang incubation period, usually sa mga virus, 2 weeks. Yeah, tama, no? 7 to 14 days na siya bumbo faith. So, okay. So, Dok, what gani sa aton nga impormasyon diri, may ara, Dok, nga gina-advise nga hindi ka anay magkaon 2 hours before sang pag-donate mo sang dugo. Pero, samtang layo pa kaon ka nagidanay. Tama, no? Diba, siguro mag-hypoglycemia ikaw, no? Actually, pagkatapos mo sa donate ng dugo, no? May pamahaw mga ginahatag sila. Yes. No? May snacks na ginahatag sila, no? Hindi lang snack ka daw, bati ugani agapon. Kung abot na agapon, libreng na t-shirt, no? Yes. Sa biging bumbo, no? Parang daw pasalamat man, no? Pasalamat mo sa inyo. Bubapit. So, ang isa pagid, kung pwede pa lang, kay kung ikaw nagasigarilyo, hindi lang tayo anay magpanigarilyo. Tama, no? Kung sa inuman, the night before, hindi na mag-inom. To si Moti, kagabi pa man to ya, tiwait ka siguro, kung dati ba may harap pa dahil mga blood alcohol level, no? Nga basi mataas-taas pa yan po. Kag, Dok, ang may mga maintenance, yes, no? kinahanglan, imnon, gid ang ilang nga maintenance. Correct. Base karon kung anong sistema, no? Kag kailangan, siyempre, ngayon, 16 years old, no? 17 to 65 years old. Nga healthy, quote-unquote, na. Sa iba naman niya, pwede ganun 16, no? Basta may panukot na sa nato niya yung mga ginikanan, no? Kag yung mga blood pressure, siyempre, kailangan, no? Hindi magdupo sa 90, sa 160, no? Tapos ang imo naman yung diastolic sa talong is hindi man magdupo sa 60 over 100. Kaya kung 170 over 110 blood film. So, hindi wala ko kahatag, no? Pero, nasalbar ako kabuhi. No? Kaya nga, nadakpan ko yung may high blood kaya ako yung buffet. Kag, kung kaisa may mo ginandako gid na yang bulig kay may free check-up matuod para nga mabuligan ikaw kung wala ka pa check up makita kung ano dang imo nga ginabatch kung kaysa, Dok, feeling naton okay lang kita. Tama, matuon, no? Kang imo timbang, no? Tani magdubo sa 50 kilograms, 50 kilos, no? Na kamangka naton dira. And to ba't ka ida, no? Inom ka, no? Mga 16 ounces o buta mga 2 ka basong tubig before sa inyong appointment. Kag, of course, no? Ang atong kaudon tani kung sa agabi, no? Hindi natin mag-consume sa dugi yung katambok. Mantikaon, no? Or mga fatty foods, no? Kung pwede lang man. Kag, ang suksukon niya bayo, no? Ang kung lang, no? Kung nung still si Mati, ang pwede lang marudyo na mufet. Kag idugang ko lang, Dok, nga ari ni siya ng reminder ni siya, Dok, halin sa Red Cross. Nga ang oral medication naman, Dok, ang ilang ginatugutan nga mahimo makapakuha. Pero ang mga tao nga naga-inject, Dok, like insulin, wala na sinan, Dok, nag-aalaw nga makuhaan sang dugo. Oo, pwede. Siyempre, malubas ito nga, apektado man ang mga sugar level, no? Kag, kung pwede man tani iyang, tapos ang hatag, hindi kita magpamukat, no? So, pwede ka kailay-hilay, gusto mo, pwede ka man nga kahigda, no? Samtang ginakawaan ikaw, pag gusto ka lang, kung di mo nanin mo gusto, pili ka lang kung sa wala, kung sa tuon yung mga kamot, ikaw kuhaan sa dugo, no? Kag, ang kunda medyo tapos sabi kuha, no? Ay ginahapon na hinahina na magbangon, hindi na magulpit ito, no? Na kung makabatsa ka karon nga medyo gilingin mo ulo na, no? Pabado kang daan,
sa aton. Kasi siyempre, pila naman ka beses nga nag-volunteer kita, nga nag-screen kita no, sa mga blood donations. Sa Philippine Red Cross, member man ako daan sang members of the board ako sa aton yang Philippine Red Cross Capiz chapter. So ako pang chairman sa blood services. So nakalabanan gid yan, nag-attend ko sa mga blood screening, no. And kaloy sa Diyos gani kung imbitahan ako sa Bumbo, no, sa November 15 ma-intra man ako gyapon Bumbo Faith. So muna no, kadamo sa mga ang kalabanan gyud na obserbahan namon is nagalingin ng ulo, no, isa may kalipong, no, na kay tungod gani iya sa ginataton nga maybe kakulba o ginatawag na vasovagal reflexes, no, nga gulpi lang nag-apri mong kaugatan, gumulpi ka pa bangon, no, lugamay sang nervyos, di amo na posible. Pero ang ginobra mala naton sinayang nakuha blood pressure, peg down, pataason ang TL, no. Then, more often than not, sa kaloy sa mga Diyos, gaon naman. Nag-improve ni idaya nga pamatyagan mo buffet. Yes, Doc. Kag, Doc, nga sa amon ba lang babae, Doc, how? Diba, may, diba, isa na sa pamangkot kung nagabusong ka. Or, sang sano ang una kag last mo nga menstruation. Kay wala nila ginakuhaan ang mga babae nga ongoing ang ilang menstruation nga Doc. Yes, no, kasi siyempre may mga hormonal tawag natin na situations, kag kadua, siyempre kung nag-menstruate ikaw, siyempre kagwa man ang pulang na dugo sa yung menstrual blood, di ba la? So, posible nga rin basi kaya in the process, kag mabasi ka rin yan, siyempre nag-jutay mo hemoglobin, kag kuhaan ka rin sa dugo, so hindi man manami, no? Or basic na ang time mo menstruation, kung saan mo menstrual history, kay basic posible nga nagabusong man ikaw, no? Kaya man, pregnancy is one of the reasons nga hindi ana kita, no? One of the reasons for deferral, o kung i-defer, hindi ka pwede kakwa kung nagabusong ang isa ka babae, no? Kag, pagbata, no? Naka-deliver ka na, for example, susulod ay sa mga anong kasimana, no? Isa ka bulang katunga, hindi ka na pwede katag sa dugo. Okay. So, bale, kung ikaw nga isa ka babae nga nagabusong ka, after mo nga mag-give birth, 1.5 months pa ang imong nga hulaton antes ka makadonate sang dugo. Tama na, no? Sakto na matuod. Kag, kung pwede lang tani, samtang ginakwaan kita sa dugo, pwede ka imo ka text, pwede ka imo ka Facebook, pwede ka imo ka para ma-relax ikaw, pwede ka kabasa, o pwede ka istorya, no? Di ato niya mga Red Cross, mga volunteers, na yung mga medtech na ito nag-extract sa dugo, mabuot na sila tanan, so pwede ka nila istoryahon, no? Pwede ka mo yung kamarites, pati siya nga love life, kung anong sistema, para nga malingaw na ikaw, hindi yung pagkulbaan mo buffet. So, ang isa abe, karason ko nga, mandok nga, nagataas ang aton nga blood pressure kay man sobra nato yung kaisa ka kulba. So amo na nga dapat nga kung mag-donate kita sang dugo, relax gid kita, Doc. Correct, no? Nami ganito may mga soft music. Hindi ka dapat pansin mo mga AirPods, no? Mati ka na sa mga beautiful music. Dada para nga ma-relax ikaw ka, malingaw ka man bumbukit. Doc, sa pag-donate bala sang dugo, may ala nga 3 months interval. Nga, Doc, amo na ang rason ko nga dapat mag-donate ka, may 3 months interval, Doc, how? Yeah, no, tong hambati ka ginang kada 3 ka bulan, no, ginakatuna wala to niya pula nga dugo. So kada 3 ka bulan na ulian ikaw. Karon pagkuha sa imong nga dugo, for example, no, siyempre hindi man na yung sigida maka-replenish, no, di ba? So, dapat, kung whole blood, 3 months. Pero kung sa platelet lang yan, imo ihatag, no, sa platelet ni mo, for example, pwede ka niya nga 1 month, no? Buang platelet, ikaw isa kaambay nga gusto mo nga tagaan sang platelet ang imo yung bata, no? Kaya ka-pwede na kanubo yung platelet count, no? Nagadinugo na, no? Pwede kaya kakuan nga bago ka lang nakuan sang platelet sa una, no? So pwede kaya ka-donate liwat sa sulod sang 2 kasimana, 4 kasimana, no? So medyo malipot yung interval sa platelet count, no? Kumpara mo sa whole blood. The whole blood dapat 3 months, no? Mas madugay pa diyan kung tawag nato nga ng double red cell blood, apheresis, no? Butsilingon lang ginakuha lang lang imo lang yung hemoglobin, no? Ginabalik lang to imo plasma kag ibang mga types of cells, no? So inagani ka lang pag sa mga sa 16 weeks, I think, no? Mas malawig-lawig sa before kakuhaan liwat
sang imuyang packed red blood cells ilang sistema. So meaning, so sa whole blood, kaya mo ng common naton, ginadonate, no? So 3 months interval ang bumbupet. So, ang gali, Dok, pasalamat kita gali sa mga tao, sa mga galuner, bala naton, Dok, ha, sa masami nga nag-donate sa dugo, nga madamo na sila sa every time nga magpanawagan kita sa bloodletting, ara gid sila, Dok, so pasalamatan naton sila. Kay wala sila bala, Dok, nag-duha-duha nga mag-donate sa dugo, kay kabalugid sila nga dako ang mabuligan sa pag-donate sa dugo. So, dugang na naton, Dok, no? 6 tubtob 8 ka oras nga tulog. Pwede lang, no? Dalat before. Kag, after nang nakuhaan ka sa dugo, ako ako sa pamatsaga, pero minsan nag-acupuncture, ako bala bubupit. Alam mo, pamatsaga, galutaw ako, ako sa Durbana, ito ka namin gaya tulog, no? So that's why, bawal mag-drive long distance, no? Kung nagpakuha ikaw sa dugo, no? Na kay man, tuyong gagidya, kalabana, kiti namin pamatsyag, no? Bawal mag-marathon, no? Bawal magpamugat, no? Kung bago ka lang nakuhaan, kaya siyempre nag-adjust pa na yung mga lawas, kaya tungod yan niya nag-donate ka sa bago ka lang nag-donate sa imong dugo mo buffet. So, amo na gani, Doc, nga kinahanglan gid naton nga magpa-kondisyon kung kita ang mag-donate sa dugo. Kay kasayang laman bala, Doc, nga nag-effort ka, nga nagkadto ka didto para magpa-screening. Pero kay ti hindi aton kondisyon ang lawas ta, ti ma-defer gid ang aton nga pag-donate sa dugo. So bisan ang dako man gid tuod ang aton nga buot nga mag-donate sa dugo, pero hindi kita kapasar sa screening. So hindi man kita maka-donate sa dugo. So kinahanglan gid naton, Doc, nga magpa-kondisyon. So kag isa pa, Doc, light breakfast. Yeah, tama. No? Light breakfast, kag napalang low in fat, no? Hindi sing masyado ka mantikaon kung pwede lang bumupay. Kag abutan dito hataga sa mga identification card di what siguro nga ikaw gid yang basilain ni blang ID mo yatag lain gid yan, no? So siguro ina siyang ikaw ina siya ang naga-donate kag muna check up ko sa doktor kung ang vital signs halin sa temperature, blood pressure, pulse rate, respiratory rate, no? Na tapos pag sila okay ka na, tanawin mo hemoglobin, no? Kung sobra sa 12.5, no, or 13, daw pwede kaya katag sa dugo, no? Kag of course papilion ko na yun. Ano gusto mo, higda ka o damit yung hilay-hilay, no? Papilion ka kung hindi mo gusto kuhaan sa wala, kung sa tuo, no? And of course pagkatapos ni mo sang kuha sa dugo, hindi ano magulpi bangon. Sulat siguro mga 8-10 minutos anay, no? Nga makapawayway ka anay. Hindi anay mag-gulpi bangon. Kaman, adjust mo mga lawas, no? Pagkakuha sa mga dugo, no? Pag-anay sa duty anay ng mga minutos, no? Punta tabi, mga 15 minutos anay, no? 10 to 15 minutes before ikaw sugta na mo yung magbangon, no? So, pagkakuha na sila, no? Kuha ka rin, na to rin ang dagom. Of course, tagansang bandage para nga hindi na infection, bumupay. So kanami gadya, Doc, sa tuod lang kanami sa tuod sa feeling nga makuhaan ka sa dugo kun amo na nagaling, Doc, do kabudlay lang man gid sa amon nga mga babae nga mag-donate sang dugo. Una kay may monthly period kami kag ti dako man niya kung may partner ka may chance ka gid nga magbusong ka ti amo man akong kaisa ang challenges sa aton nga sa amon nga mga babae nga gusto man namon nga mag-donate sang dugo, pero may mga bagay lang gid nga naga-defer ang pag-donate naton sa dugo, Doc. So ang rason gali, Doc, kun nga ang kinahanglan mo imnon gid ang mga maintenance para nga hindi magsaka imo blood pressure. That's true, no? Na up to the maximum age, hinabatay na 17 to 65 years old. Pero kung daw medyo sa pananaman sa doktor kay gusto mo diya mahatag, for example, 70 years old ka na, for example, no? Pero nakita mo sa doktor, abi nga kaya nimo kag kaagi ka naman, galunder ka na ya, no? So ginatagaman namon aliway, no? Iti kanugod pa may matuod kay gusto nimo yang makabulig si mo si katawo, no? So tanong ka sa doktor si maayo, no? Kag isa di gina go signal man kami, no? Maka-donate ikaw, no?
So kadamo sang sa mga tawag naton yung mga galoners no na diri sa aton. As a matter of fact gani no kada mag-screen kami no. May mga pasyente ako nga pila niya ka beses na naghatag sang dugo no. Sobra na 17 times, 20 times no sa iyang lifetime. So nakita nato bala nga ina siya kung saan pa bala daw sila ton nga hero no. Pero hindi lang bisan first timer ka lang ya, virgin ka pas paghatag ya. Ako na pirmi ginambal sa likodoy, balo mo si mama at papa mo nga gipadako kanila nga isa ka kabaganihan no. Na kay nga ka busilingon nag-donate ikaw sa dugo, hindi lang para sa imo yang self kundi para gyud sa imo yang isikatawo mong buffet. Dok, igaan na natin gini balasang emphasis ang mga hindi makadonar sa dugo. Like for example, sa ginhatag na di sa aton sang Red Cross, may yara sang sexually transmitted disease, human immunodeficiency virus o kon STD, HIV, kag iban pa nga balatian yung mga kalaton pagi sa blood transfusion. Pero ano dok, ang other than this nga balatian nga hindi sila makadonate sang dugo kay ang ano di is makalaton ina pagi sa blood transfusion. Tama no, ang imong hepatitis B, HIV no, na o ini mga tinuga no nga may malignancy, may cancer, no? O bagol na chemotherapy, no? Na mga pasyente may mga severe mga cardiac conditions, rheumatic heart disease, no? May mga heart failure, no? So ginapanamo na sila nga hindi lang, no? As a matter of fact, bala buffet ba may isa to kanta nga daw nagtulog akong luha kaya nga ay no kiang na siya no na tiki gusto niya ma-donate ikuti alsabi ng kamot mo no ay isa lang ka kamot niya maalsa no buya mo kadagdag gaki payaguyan gumangal pa gusto gid mahatag ligod no pasensya gid mabudlay na no so butilingon no ina gani mismo kaagi na stroke pero gusto pa idagya po niya magbulig, gusto pa po maghatag. Di hamas mga kita nga mga healthy looking, healthy in feelings, nga hindi kita maghatag sa ato niya nga yutay nga dugo para lang tani nga malipay kag mabuhi man natin si katawo mabufe. So dapat ano gani dok nga gina-encourage nato ni sila no nga maghatag, mag-blood mag-donate sang ilang nga dugo. Kay kumbaga ang ila bala dok nga ang dugo naton is hamili ni nga bulig para sa aton nga mga kauturan nga nagakinahanglan nga sang nga masalinan sang dugo dok para maka survive. So ang mayara bala dok nang isalot ko lang nino. May mga ano gali dok no, 'di ba sa aton na nga pag check, mayara na nga makita mo na nga ang iyang dugo is positive. A+, AB+, mga AB negative. Pero doc, ang rare na ano ganyan, may rare kami nakita sang na ano sang nagdigad nga O negative siya doc. Ang ano sa imo nga informasyon doc, mga pila lang ni sila diri sa according sa studies, mga pila lang sila nga mga tao nga may ara sa hamni nga dugo. Yes, natumalag sa ano sa katamaan, no? Pero atong panamdumon ang tagdang RH factor bla, may RH negative, may RH positive, no? So ini mga positive labi sa RH positive, no? Pwede sila kabaton sa halin sa RH positive or RH negative ng dugo, no? Na pero ang aton niya mga ano ni, ang universal aton niya blood donor, no? Kalabanan sa aton is type O, no? Donor naman niya, no? Sa plasma, alay man niya ang whole blood, no? Ang red cells, amo ng type AB, no? So, medyo tayo gilang abin, no? Pero medyo rare ang ato niya type AB, so that's why ganyan kada mag-screen kami, kag makita ang mga type AB, so plangga-plangga ginanamon, katamaan, okay? Laban-labay na no? Kung saan pa bala, dugong bukaw na sila, no? Mga hariano na sila, mga type AB na to yung mga pasyente, no? So, we have to understand the fact nga hindi man tanan nga mga dugo naton is compatible ang buffet. Pero doc, ang type example, ako B, type O ko. Tapos ang kilala ko type AB.
So, in kaso, pwede kuya ka-donate sa iya kay universal donor ang type O, pwede mabato ni type A, B. So, pareho kita, type O man ako, no? O yang as in type O, di type O nga ulag, ha? So, yes, no? Kita yan makatagita sa dugo every time. So, that's why we are born to give, no? To donate Bumbo Pay. Tando ka, pero ang type AB, pwede siya ka-donate sa O? Kung compatible sila, pero kung imo tanawon daw, siyempre, kung daw, gida recheck man lang sa aton yang, sa aton yang Red Cross, sa aton nga blood bank, sa aton blood centers, kung pwede siya kahatag. Pero, ang AB, to sa A negative, no? Pwede sila kahatag, no? So, kung O ikaw, hindi ta kasiguro man, no? I-recheck na kung compatible ka mo ang Bumbo Pay. Okay. Sige, depende sa compatibility. Pero, ang usually, nga do medyo common siya, ang type O, pwede gidya makadonate sa type AB. Yeah, O positive ka man, o kung O negative, no? Pwede kaya kahatag sa any blood type, Bumbo Pay, no? Sa plasma naman niya, so, ang type AB naman niya, pwede man niya kahatag, no? Sa any, no? Kung sa plasma, no? Kung sa red blood cells, ang O naman niya, ang universal donor, Bumbo Pay. Gani. Kaga, Doc, idugang ko lang bala nino, nga kung ang ng tatlo gid ka mga tao, hamba mo kang kaina, ang masalbar. Kay nga, ang dugo naton gali nga gindonate, pwede ni siya nga mahatag para sa red blood cells, sa platelets, o kon plasma transfusion. Kamagin mo, Faith? Doc, pwede siya, Doc, magamit para sa, ang ato balang nga gindonate nga dugo, pwede siya magamit sa bilang pack sang red blood cells o kon platelet kag plasma transfusion. That's true, no? Kaga may magta mga special mechanisms, no? Nga pwede nga nga platelet ang imo yang i-donate, no? Na pwede nga plasma man. Pero kalabanan ginaton yang ginadonate is the whole blood ita mismo, Faith. So, kay ti, pwede ni siya, Doc, sa tatlo mo, Doc, no? Kung whole blood ang imo nga ipakuha. Yes, tama, no? Ang ato nga bottom line is hatag lagi kita no matter what blood type, no? Hatag lagi kita yan, no? Bahala na gali ato nga Red Cross, no? Ato nga blood bank, no? Ato nga blood station, ato mga blood centers, no? Sila na kabadoyapon, saan no kunti ng kilanlan. Wala mas magpadayaw walang Faith, no? Ang Red Cross Capital Chapter, no? Damo kami diya dugo. So that's why ganiya, kung may mga ibang mga probinsya kakilanlan, no? Mahapos lang sa amon niya maghatag. Pero galing, wala kami diga salig, kaya nga, basi man mabot ang simpong kami magkakilanlan, no? So that's why we are very, very active diya sa amon niya nga blood donation services, no? Ang ato niya mga rural, ato niya mga municipal LGUs nato, no? Mga local government units, regular gina sila yung nag-conduct sa blood donation services. No? And I'm very happy diya ang Red Cross, Philippine Red Cross Capital Chapter, no? Very, very active kami pag-apot sa sining mga bagay. Kagidugang komandok, no? Ang aton mga barangay, ang aton nga mga eskwelahan, iban gani mga companies nga ginaobrahan naton, nagahiwat sa bloodletting activity. So, kung hindi ka man maka-donate abe sa November 15, damo gid sang pwede ikaw maka-donate. Kung abe sa November 15 pag screen sa imo, may rason nga ti ma-defer ka anay, no, sa pag-donate sang dugo, pero damo bala ang Red Cross, Doc,
sang mga gina-partners. Ga-partners na sila sa aton LGU, sa aton barangay, sa pag-donate sa dugo kung sa mga eskwelahan. So, pwede, gid, ang aton nga mga kauturan nga mag-donate man na dito in kaso nga hindi sila abi makadonate sa November 15. Kay amo na gani nga pwede kita mag-donate 4 ka beses kay kita gani dok ka-donate sa bidog na tuig. That's very true, no? Okay, every 3 months, no? Every quarter, pwede kaya ka-donate. Kag tama ina, no? I'm very happy sa ginambal mo na pag-ulang, no? Nga, after November 15, kung gusto niya po niyo mag-donate, ang Philippine Red Cross, siya kapis chapter, yeah. The whole Philippines, no? It's very, very willing, yeah. Welcome ito mo kataman. Di sa sa kapis, no? Kadamo ang sa mga partners ang atong Philippine Red Cross. Unang tanan sa atong local government units. Very active na sila, no? Kadua, nagapartner mga sa ibang mga CSOs, no? Mga NGOs, like for example, diri ang mga Philippine Information Agency naton, no? Mga PIAs naton naga-coordinate sa amon sa Red Cross para man silang blood donation program, no? Aton mga military, no? Naga-coordinate sa amon sa Red Cross, no? Ang ibang pagidaton ng mga dagkong companies, no? Na naga-coordinate man sila. That's why gani iyang happy gid ang Red Cross sa Capiz chapter diri sa amon, no? Nga mag collaborate sa ila, no, sa sininga bagay sa blood donation services. And kung imutan on bala, no, almost full gani kami every month, no, sa ining blood donation. But a big but, only dugong bumbo gidya ang pinakadako gidya nga event, no, sa party sa paghatag sang dugo kay man sa isa lang kaadlaw pila ganito kagalon sa nako nato, no. Basta sigurado ako hindi magdugo pulo ka drums gidya ang nakolek sang dugong bumbo, no, sa sininga bagay. So it's part of ginatawag naton nga CSR, no, corporate social responsibility. Nga subungin isla nila sang CPR na, no, corporate though philanthropic, no, activity na siya. Kag ang congratulations gidya upos sa Bombo Radio, Bombo Faith. So sa isa ka adlaw dok sa nagdigad nga tuig nakatipon kita sang 2.1 million cc o kon 2,081 liters or 550 gallons or 10 drums sang life-saving blood. Di mas maayo gid dok subong sa aton da nga mga kauturan diri sa Bacolod kag sa iban nga bahin sa Negros Occidental kag sa Negros Oriental man nga kung sino man ang willing da sa inyo dok no nga mag upod sa aton sa blood letting activity. Ara kita dok diri sa may barangay Mandalagan sa may isa ka sa City Mall Mandalagan. Dira na naton gina patigayon ang aton nga dugong bombo. So kabay gapangayo gid gapanawagan gid kami nga kita diri sa Bombo Radio Philippines diin ka man nga bahin sang Pilipinas dok, diin ka man nga bahin sang probinsya sa ara ka man da sa Rojas, ara ka man da sa Iloilo nga ikaw nagapamati diri sa Bombo Radio Bacolod sa may Iloilo may ara man na sila sa November 15, sa Rojas may ara man na sila. Kung ara ka sa Kalibo, pwede ka man dira kami ara man na sila sa may Kalibo. So any 32 stations sang nationwide sang Bombo Radio Philippines magapatigayon sina sang Dr. Bombo. So kadtulan do kung diin man ang bantayan nila lang do kung diin ang gina-announce man na mo kamati lang kamo sa local stations dira sa inyo sa kung sa Bombo sa Capiz ka dira sa Bombo Rojas kung sa Iloilo ka sa Bombo Radio Iloilo kay gina announce ba na ning sang Bombo Radio ang ang ilang lugar kung sa diin sila magapatigayon sa bloodletting activity. So muna dok updan nila kita sa pag amo ning activity kay kinahanglan gid dok kay dako ba lang libog kun ikaw ayawan ka pangita sang dugo dok mayo lang ako may kilala ka nga willing mag-donate. Pero kung kinalanon mo nga salhinan sang dugo kag wala ka sang may makita sang dugo kay nagaka gani dok kung kaysa ang term bala nagakasambot man kay madamo man ang nagapangita sang dugo ti kinahanglan gid naton sang madamo nga blood donors. Yes, that's very true, no. Pero gusto na iklaruhon nga it will take money gid yan, no, sa pag-check sang hepatitis B,
malaria, HIV, no? Sa pag-process ng dugo, no? So, ilan na nagapon niya ang kwarta dira. Pero, may inalananay, no? Ang punto lang niya, kan nakahatag ikaw sa dugo, no? Sa dugong bumbo, no? Through Philippine Red Cross, no? Pailayo lang kung matabo karon niya, no? So, di tagang mo sa card, no? Pailayo lang matabo kag may ara kitang membro sa pamilya, no? Nga gakilan sa dugo immediately. Pwede lang aksidente, nabunan, or nagbata, nag-hemorrhage, or kailangan ng emergency operation, kailangan isang dugo. Kung may card ikaw, no? Sa dugong bumbo, o kung sa Philippine Red Cross, kung nag-donate ikaw, ang isabi nga kailangan, wala sing card, no? Pero ginagawa man nato, ginaway man nato, no? Ginatimbang man nato, pero unahong ka mo yan, no? Prioritize ka mo yan, kay man, blood donor ka mga daan. No? So muna isa kabinta dira yang kung nakadonate ka sa dugo, kung magkilanlan ka sa dugo later on o kung inyong family member, unahon kayo sa Red Cross, no? Kaya nga bilang imo na yang yung tawag nato nga pasalamat na sang Red Cross, no? Kag sang dugong bumbo kay man nagdonate ikaw sa dugo. No? So that's why nga hindi lang ang self-satisfaction nga nakabulik ikaw kundi may ara kay mga benefits man, no? nga maagom nimo Bumbo Faith. Mga kauturan sa liwati amo na gapangagdagi kami sa inyo, kung ikaw nakabati nga 16 years old kag below 18 years old, kinahanglan mo sang parent consent. Pao sa pangayo ka lang gida sang parent consent sa imong ginikanan kung gusto mo mag donate sa imong dugo. Kay ka fulfilling baladok sa feeling nang nagpa-check ka tapos nakapasar ka sa ila balang screening kag makadonate ka sang dugo. Ano daw feeling mo ya daw nagdaog ka mo? Kay sang amo gid na yang feeling nga daw kang ay salamat makadonate ka sang dugo. So sa aton dira nga mga kauturan updan ninyo kita sa aton nga bloodletting activity sa November 15 na Doc. So Doc, imo nga mga mensahe antes kita magtapos. Yes, so gusto tayo pabalo, no, nga ang pag-donate ng dugo, no, is masilito niya nga generally it is a safe procedure, no. Safe na siya. So hindi kita magkadlok, no, nga mga tagda kaya nga hindi ka mapagkuhaan kung hindi ka na pag-screen man sa doktor, no? Na, lubot sa lingon, kung nakapasar ikaw, so dapat sa saya nga, wala man si may matabo ang malain si imo. Ilingin-lingin siguro ang ulo, pero may mga precaution magtasina, nga hindi ka na mag-gulpi na ibangon, hindi ka na higda o ilay-ilay ka na 10 minutes, no? 8 to 15 minutes, para nga hindi ka lang magulpihan, no? Kag, of course, kung ano man yan, kung ara ya, kumplito kita dariya na matabo, no? Pero, ang liwaton na natin mo Faith, no? Yes, Antes ka magkadto, no? Kung kita pa lista taanay, no? And tapos ang bali Bumbo Faith kag na elsyaryo nga kung pwede, nga kung below 18 ikaw, no? 17, so may ara gid nga parental consent, no? Kiti gusto mo diya mo ni mga paidaron niya, very idealistic na sila Bumbo Faith mo, no? The night before, dapat manami imo tulog, no? Tapos kaya man, preparado ka na maging hero ka mo, maging heroine ka, no? Tapos, kaong gidyanay, no? Before ka magkatso sa donation area, kaong na, inong ano tubig, no? Hindi magdibuan sa doon ka baso, no? Kag, of course, hindi ka matingala nga, ginaid ka tanaw sa doktor anay before ka kuhaan sa dugo, ginatanaw na ikaw tanan, no? Na pamangkuton ikaw, nabusong ka, kung di ka nangalin, muna, no? Kung may hilanat ka, muna. Then pagtapos, pag go na dira, ulat ka lang, lawagon ikaw, tapos kuhaan ikaw. Samtang ginakuhaan ikaw, relax ka. Pwede ka da ka cellphone, pwede ka da ka text, pwede ka da ka sa social media, no? Para nga hindi ka masyado pagkulbaan. No? Then after sina, tagaan ka sa snacks, no? Kag, may t-shirt pa nga libre, no? Halin sa Bumbo radio stations, no? Kag, ang hindi mabakal gidya nga kalipay, ang kalipay nga nakahatag kasing kabuhi sa imong isikatawo, no? So meaning, sa tanan nga mga nag-donate na sa una, sa Dugong Bumbo, no, ginapalakpakan naman kamo ni Bumbo Faith, no? Ina-congratulate naman kamo. So, pwede kita yapon kabalik sa November 15. Sa mga wala pa ka-donate, kapag ba sa mga bagpuhan subong, no? Please, no? It's the best time, no? In your life
no nga makatag kasing kabuhi sa imong nga isig katawo. Kadamo sa mga kilanan sa dugo, no? Dengue, hemorrhage, aksidente, kalamidad, no? Kagalang isang dugo. Kami bilang inyong amigo, no? Nga naghatag kita sa aton nga pagpasalamat, wala pa, no? Sa November 15. Kaya nga sa aton sa Philippine Red Cross, we are very happy nga ang Dugong Bumbo, ang Bumbo Radio, ang FM station, no? Nagatingwa gidaya. Bisan alang sa katuig, pero kadako iya mabulig nga maka-accumulate sa dugo para sa kabuhi sa atong sikatawo. So sa ngalan ni Bumbo Faith Ilsiario, no? Sa ngalan sang Dr. Bombo, DYWP, kag sa tanan ng estasyon sa Bumbo diri sa Bilog Pilipinas, no? Sa chairman Dr. Aurelio Florete, no? Right, Bumbo Faith? Yes, no? Doc. Bilang chairman, sorry. Member of the board, no? Of Philippine Red Cross Capiz Chapter, ngabihan Dr. Cesar Yap Jr., wishing you, congratulating you in advance sa paghatag sang kabuhi sa inyo nga isikatawo. Madamo, salamat sa pagpamati, kabay patani, no? Nga magiging maayo ta na itong pagpangabuhi, we will live a very happy and healthy life. A patient informed is a patient alive. Dr. Cesar Yap Jr., gusto ko, mabuhi ka. Madamo, salamat sa pagpamati, basta radyo, Bumbo. Madamo gid nga salamat kay Doc Cesar Yap no sa aton diri nga pag upo diri sa aton nga programa sa Dr. Bombo. Kay amo na to ang reminders naton sa aton nga mga kauturan sa aton nga gusto nga mag-donate sang dugo. So ang dapat gid liwaton naton nga mag-donate sang dugo, hindi mag-inom sang makahulubog nga ilimnon. Hindi within 24 hours, hindi ka mo anay mag-inom sa alcoholic beverages. Hindi ka mo magpinagarilyo sa sulod sa 5 ka oras. Kag magkaon sang heavy meals o kung matambok nga mamantika nga pagkaon sa sulod sang 3 tub 4 ka oras antes ka mo magpakuha sang dugo para kondisyon ka mo. A night before, kamo nga mag-donate sang dugo, dapat nakatulog gid sang insyakto nakakondisyon gid ang aton nga lawas. Kag kun may maintenance kamo dira, imnon nyo gid kay para nga malikawan ang pagsaka sang aton nga blood pressure. Ang ini nga information ang ginhatag ni sa aton sang aton nga donor recruitment officer sang Philippine Red Cross Bacolod City kag Negros Occidental chapter. So again, liwaton ta ang mga kabataan nga gusto dira nga mag-donate sang dugo. 16 years old, 17 or 18 years old below, kuha ka mo anay sang inyong parents' consent sa ka mag-donate ka mo sang dugo. Kay amo to ganyan bali Doc Cesar noon nga yap nga kanami man ni bala sa mga kabataan. Kung guys sa mga idealistic, mabala nga kaisog ban sa ila nga participate sa bloodletting activities. Amo na nga sa aton da nga mga kauturan sa duyag nga makigbahin sa sining life affirming event, pwede na kamo nga magparehistro, pwede kamo sa magtawag again sa contact number nga 707-2839 o kung magkadto diri sa aton nga estasyon sa Bombo Radio kag Star FM sa second floor sa CBS Development Corporation Building. Diri lang ni sa Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Ang landmark, makita mo na may makita mo da nga gasolinahan kag may basta makita nyo na daang kung hindi ka mo ka kung halin ka mo sa north nga terminal, basta sa right side. Magtulo ka mo sa right side, makita nyo na ang green nga building nga may drum. So saka lang ka mo dira na kami pwede ka mo diri ka pa lista. Or kung medyo layo-layo ka mo, pwede lang ka mo magtawag sa number nga 707-2839. So kabay pa nga updan nyo kami diri sa aton nga bloodletting activity. So para nga makabulig kita sa aton nga isig kaparehong ang ginagkanalan sa dugo,
kag mga buligan man nato ng aton nga kaugalingon kay maislan na ang aton nga dugo. Kaysa nahambal kani si Doc Cesar Yap, every 3 months nagakalusaw man ang aton nga red blood. So kinahanglan naton ina nga islan. So ang diri na lang tapos ang aton nga programa. So updanay naman kita sa madason nga Domingo. So again, petsa 5 kita sa bulan sang Oktubre tuig 2025. We share the love. This Christmas, we share the love. So 81 diyas na lang ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. So salamat sa inyo nga pagupod. Bantayan ang Bombo Report Sunday edition upod kay Bombo Dennis Rubica. So ini ang inyo nga nangin alagad, Bombo Glory Faith El Shario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo, ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones.
Samot sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon. Ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip. Bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yala sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable kinakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. Oh, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom. Maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Paradyo Bombo. Oras ang nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalabay, stock na nga alas 4 sa hapon. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man now is... Sa ato sila yung Christmas countdown, 81 dias na nabiling bago magabot ang adlaw sang Paskwa. This Christmas we share the love. Welcome na mga kabombo, palagad sa Pratong Tunan Bombo Report sa Sunday edition. Petsa 5 na kita karoon niya sa bulan sa Oktobre, unang Domingo. O kung unang adlaw sa Domingo, sa ikalapulong bulan sa tuig 2018.
25. Kamusta na? Welcome na mga sukay natin, matagpulamatin natin mga kabumbo natin sa Kabusang Sulat sa Bacolod, probinsya sa Negros Oriental, Negros Island Region. Of course, welcome taman ha. Mga utod natin nga nakatuktok na karon live no, sa ato ni Facebook kag YouTube channel. O di mo sa bahay sa Pilipinas, di mo bahay sa kalibutan. Ilan na karon makitaan, mabatian. Ato niya pagpalagad siling hapon siya Pratutunan Bombo Report sa Sunday edition. Mapaang, mainit. Temperatura natin sa palibot sa Sulat sa Bacolod, kaga probinsya sa Negros Occidental. Mga kautora natin nga nagmatamat karon padauli gikan sa mga paliwaliwa, gikan sa mga pag-outing nila, gikan sa mga beaches, gikan sa mga resorts, sinadlaya sa Domingo, kaya tibuas so balik naman kita sa ato normal gikoton. Balik naman kita sa ato normal nga trabaho Lunes na buwas. Pizza kung manog tapos ang unang semana sa nga bulan niya sa Oktubre ko subong adlaw ya pizza 5 kita ara kita sa ikalimang adlaw no, sa aton Mascara festivity diri iya sa siyudad sa Bacolod. Of course, duwat nagapanamayaw kita sa Happy Tuesday sa aton sa mga mom and sirs sa bilog ng Pilipinas, bilog ng Negros Oriental kag bilog nga kalibutan. Para sa aton nga mga manunudlo, mga present nga manunudlo subong kay mga retired naton nga mga teachers na ila adlaw subong paslungog para sa aton nga mga manunudlo. Kaupon nyo tatagsa diri ka Domingo sang hapon Bombo Dennis Rubica. Ano mga balita naman nga aton gabat mo balita aton ni Bolon, balita nga aton daydayon sining hapon. Ug so nakita na sa pila naton ka mga nagapaunang mga balita lokal. Kay na sa aga nagpatagay naman sa isa ka as emission no, si Vulcan Canlaon. Despite nga daw magulo-gulo mo nang ang kalangitan dito iya si babaw sa bukid sa Canlaon, nagagwa pa ang madamol nga bugikan niya sa nasambit nga bulkan. Panoon tayo ko pinaka-latest update sa ato sining P-Bulk sa mga kabombo. Samtang ma-update pa kita karon sa aton sining mga team One Negros Response Team nga nag-abot na kay dito na karon niya sa Cebu nga nagahatag sang bulig sa mga utod naton dito nga nuluan sang nasambit yang paglinog. Kaga pinapagin nato nga ka mga dugang mga balita lokal. Of course ining ining update naton sa Guimaras Negros Panay bridge mga kabombo, apektado sila sa sining pag ginaligar to pag-untat sa South Korean government sa hatag loan sa Pilipinas. Kag pinapagin nato niya ka mga balita lokal, duwa ang nakaangkon sa minor burn matapos nga ni sila ang matapos nga nasunog ang ila sila pulian kina sa kagahon sa may barangay Bata. Anay rebelde tiro sa mga armado dito sa may siyudad sa Kabangkalan. Kapin 11 milyones pesos nga balor iya sa smuggled nga sigarilyo na konfiskar sa may siyudad iya sa Himamaylan. Kagwa si Balon taman karon sa report ni Bombo Mese of Amen, may isa hacking incident nga nagluntad sa may siyudad sang Silay. Sa mga nagapahuna natin yung babalita sa palibot sang Pungsod Balita National, Senador Fan Pilo Lacson plano nga magabiya bilang chairman sang Senate Blue Ribbon Committee. Bagong dismayado siya kuno sa pilaya ka mga kasubong yaman nga mga senador. Kagadaw paginaton nga mga balita nasyonal mga kabombo ini balang mga tumulo dito sa na-damage nga simbahan dito sa may Banwa sa Bantayan Island sagwa na nagiwat sa misa sining Domingo. Noon ka delikado pa sang nasambit nga struktura. Kaya sa balita natin sa luwasang Pungsod Balita Day National, anom ka may personang ginbitay dito sa Pungsod Iran
sa aligasyon nga sila ang nagapang-ispiha para iya sa gobyerno sang Israel. Unang mga balita ang aton bantayan balita inyo bantayan, balita ang aton gaan pagtamod sining hapon diya pagpangalagad siya pratuntunan Bombo Report sa Sunday edition. 20 minutos na nga nakalabay stakta alas 4 sapon kay nasing aga pa daw pasado alas 8 si Vulcan Kalaon nagbuga naman sang abo madamol nga abo kay kita na to kina sa video bala daw maitom nga abo kasi mayara siling nga daw ka grayish nga abo ang ginabuga sini kay na daw ka itom sang abo nga ginbuga sini kay daw ka damol galing kay daw magulugal umo ng aton sining kalangitan dito sa may ibabaw sang Kalaon nga mo daw gid visible katama ining abo nga ginbuga ni Vulcan Kalaon kay inas nga aga sa malawig-lawig na nga mga sinimana nagliligad sini naman nga adlaw nakapatigayon sang buga sang abo si Kalaon kaga for the last few days makitaan nga daw increase ang number of decrease ang number of volcanic tremor sa nasambit yang bulkan mga kabumbo. Balawon tanong pinaka-latest ka monitoring sa ato sining Feebox sa pinaka-latest man nga aktibidades ni Vulcan Kalaon despite nga tinagapabilin ni gyapon sa alert level number 2 si Vulcan Kalaon ang pila naton ka mga bulkan sumo ginabantiyan man kay daw daw saka man nila aktibidades ni sa alto daw galupok pang bulkan nabantiyan si Bulusan si Hermaniego kasi ay bolontan sa pagkinaton ng linya ato sini pinaka-latest nga data from the Feebox sa sining as emission kay inani Vulcan nga Kalaon. Sa pagkinaton ng linya si Sir Maniego aray bolonta nung pinaka-latest nga data. Sir Maniego mayong hapon live subong sa Bombo Radio Bacolod Bombo Dennis subong sir. Yes sir, may hapon. Yes sir, anong pinaka-latest na kaina kay sing aga daw nagbuga naman sa madamol-damol nga abo si Vulcan Kalaon sir? May na-discoveran ka ng ash emission October 5, subong adlaw 8:23 to 8:41 sang aga. Mayara siya plumb height na 500 meters southwest ang drift ka gray siyang yung color ka nakita siya sa IP cam sa Kalaon City Observatory sir. Okay, daw nagdamol-damol ginatunggal ang po daw nakalusot siya sa madamol nga galom Sir Tolomi, mukha ko ni Tagalog mo lang so may mga reported tayong mga inabot ng abo dyan sa ilang komunidad dyan sa Kalaon matapos itong ash emission kaninang umaga sir? Yes sir, actually merong ash fall and sulfur odor sa Kabagnaan and sa Kabagnaan na Lakasiliana sir. Okay, itong area lang man yung may report na may asphalt, wala namang iba sa iba, wala naman. Yes sir, according sa DRM na Lakasiliana. Okay, so medyo hindi naman gaano kapal yung abo kanina sir? Actually, kung i-compare mo siya sa recent na ash emission, mas masasabi namin mas makapal siya. Sa yung nakaraan? Yes. Yung recent, yung September 17, sir. O yung mas makapal ngayong araw? Mas makapal, yes sir. Okay. So, gaano kataas na sabi mo kanina, sir, itong ash emission, mga 500 meters? 500 meters, sir. Okay. Pero ba't isang lugar lang yung medyo tinamaan abo? Kasi siguro, sir, cloudy yung tutok ng Vulcan Kalaon, sir, no? Kaninang umaga. Yes, sir. Actually, sa video, makikita natin na cloudy yung ano niya. Okay. So parang may umusbong lang. Oo. Okay. So maliban itong ash emission kanina sir, so far yung latest natin dyan yung data,
gaano na kadami yung for the last 24 hours na monitoring natin, tumaas ba yung volcanic tremor o bumaba kumpara natin nakaraang araw? Nung nakaraang araw, umabot tayo ng 65 na volcanic earthquake. Ngayon, sa 16 hours natin na pagmamasid, nakaabot tayo ng 10 volcanic earthquake. Medyo bumaba. Yes, sir. So itong pagtaas at pagbaba ng mga volcanic earthquake dyan, sir, itong sign, ay ito ba isang pahiwatig na mayroon talagang aktibidades naman si Vulcan Canlaon ready for another eruption or whatever, sir? Sa subong, sir, ngayon, nasa alert level 2 tayo ngayon. So, 4 kilometers na prohibition ng permanent danger zone. So, alert level 2 siya. So, masasabi nating aktibo talaga yung vulkan. Na may unrest talaga na nangyayari sa loob ng at saka sa actually ngayon na yung mga parameters is sisitaasan, especially yung seismic, may pagtaas at may pagbaba ng volume, also yung sulfur, may bahagyang pagtaas din, and also sa ground deformation din, sir. Okay. Yung recent na lindol sa Cebu, sir, 6.9 magnitude, hindi ba naka-apekto o wala bang epekto sa galaw ngayon ng Vulcan Canlaon, Sir Tolome? Actually, yung Cebu earthquake is napakalayo siya sa Negros na especially sa Vulcan. So masasabi natin hindi siya related. Yes, sir. Okay. Sir Tolome Maniego, sir, salamat, sir, at magandang hapon. Thank you din, and good afternoon. Namatayin mo kabilang si Sir Tolome Maniego, isa sa mga volcanologist, student volcanologist sa Phoenix Monitoring Center sa may La Carlota. Ining isa naman ka as emission kina ni Vulcan Canlaon. So, obserbaran nato, from time to time kasaka, ga-increase, ganubo, ga-increase, ganubo ang mga volcanic tremor sang Vulcan Canlaon. Ikagila nagbuga naman sa madamol-damol nga bo sa kataason nga 500 meters from the crater. Galing kita hindi visible sa video tabla. Ito yung video tani yaman ni ka box mo. Hindi lang visible gid ang madamol nga bo kay magalumon, po nakalusot gid porsyon niya nakita sa galom ang pagwa sang madamol nga abo. Ngati may reported nga may asphalt kag emission sang sulfur sa may barangay Kabagnaan sa may Banwa sang La Castellana. Bangod sining as emission naman kay ni Vulcan Canlaon. So ginaklaro ining mga kasabagay ti way pa man yang linog to sa Cebu. Sige naman niya ang pag-active Canlaon mo. Niblan ligay nag-alert level 3 na to, nabalik naman lang to last month ago, 2 months ago na nabalik sa alert level 2. Pero why man siguro connection niya, ining mga kaiting linog sa Canlaon o linog sa Cebu is tectonic in origin. Pag-iyot yung sang plate, iniyati mo sa may ari man di mga pagtayog ti kun kisa ti sinikta volcanic tectonic man niya ang origin lang niya mismo. Kaya separado man siguro despite nga ti may mga fault line kita galing hindi man niya konektadong fault line sa aton sa duta na kag sa mga kuan man niya area man niya sa aton nga vulkan pagkomented sa may vulkan sa nga Canlaon. So dire sa Negros Island mo na niya ang active nga vulkan, ang vulkan
kanlaon mga kabumbong nga siya itong still at karon nagapabilin sa area kung sa alert level number 2. Padayon na nagapon ang pagmonitor sa aton nga mga kauturan, sa aton sini nga mga volcanologist, no? Gabay pa, no? From alert level 2, kung pwede, lang mabalik na lang kita sa alert level number 1, no? Para at least ita magkuhan bla problema. No? Galing kiti, hindi pa tayo maka-downgrade grow from alert level 2 to alert level 1 kiti may mga ash emission pa, no? Time to time, may gadamo pa ang recorded nga volcanic tremor. So, buat sino may kwan pa, may aktibo pagyapon, no? Si vulkan kanlaon. Despite nga si aton before ya, at least nakapahimunong si kanlaon, despite nga active yapon si vulkan kanlaon. Sino ka aktibo from time to time, taron tara ang mga aktibidades sa isa ka vulkan, once nga na siya ang active nga klase sang bulkan. Doon naman yung Mount Pinatubo, nga nag-erupt man to sa Kalawigon gani, pila ka sa siglo, nga wala, kuha na ni siya, patay na si bulkan, si Maang Mount Pinatubo. After pila ka siglo yan, naglupok pa. Grabe pa ang natuga nga halit. Timayon na lang niya, ang bulkan ko nagasungaw-sungaw, nagabuga-buga, at least lang pressure sa sulod, hindi magsupot. Kikabudlay kung magsupot ang porsa niya kagulpiada lang sumungaw, dako ginayang halit. Pero kung time to time nagasungaw sa, at least later on kung mag-erupt man siya, at least ang porsa bla daw hindi na tama ka baskog. Baskog man sa pro kung tanan niya porsa pagwaya kay wasa kasungaw sa mga nagligad amo nang nabalantayan po kung dugay sungaw mas mayo na lang ni nga aktibidades sa isa ka bulkan sang-sanga nangin nagapahimunong sa tapos sa golpeada lang sigabong golpeada lang usbong, no? So sa Mount Kanaon still, no, panagyapon niya ang posibilidad, no, sa another iyang eruption, either phreatic eruption or magmatic eruption, kasi natunti active pa ang Kanaon kag ana pa siya karon sa alert level number 2 nga status. 32 minutos ang nakalabay stock na alas 4 sa hapon yung Pratutunan Bombo Report sa edition. Maga pa na balik, makaligay lamang pila ng mga importante nga mga pahanudom. Kung makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ini nga bahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga Payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding.
Samtang sa Iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo ba lagi natinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ng imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang tube. Bombo Report Sunday edition. Ang aton nga probinsya sa Negros Oriental, sa aton ti kahapon mo to kung sa nga talirikdan nga adlaw ang pag-decide no sa ato sa probinsya bi padala sa nga buligman personnel, manpower, logistics no dito iya sa may probinsya sang Cebu, particularmente sa mga lugar nga nalitan sining linog no ining nga tawag nga One Negros Response Team no dumudamo to composed of different LGUs. Kahapon gani ang Tubuso daw nagpadala man kahapon dito sa mga buligman. So damo na Sagay, Escalante, Tubuso, Talisay, kumusala, Silay, Sipalay, Victorias, probinsya sa Ibi Magalona, Cadiz,
almost 10 LGUs na, no? Ang padala, no? Sa ila sining bulig, manpower support and logistic support, pati ka maintain yung mga water tanker, water filtration and treatment, equipment nga mo ini unang kailanon sa aton sini nga may katuran, no? So sa karon ato na sila iasibo kon since passing teliktan nga adlaw kiti lapit-lapit na pila man lang ka oras ang biyahe nga bulig ng tikron, no? Responde sa kailanon sa aton sini nga mga kauturan, especially sa mga badly hit area dito iya sa may probinsya sang Cebu. No, kung makita naton sa pila ka mga social media post bala, may mga after sining linog, may pila ka mga sinkhole, no? Ang nagluntad, no? Pila ka mga butsino may pila ka mga lugar dito sa may Bugo, sa may San Remio, sa may Daan Bantayan nga may duta nga nag-usmod bala. Natawag lang nga sinkhole, no? Nga sa boss timot na okay sa patawag sa sulod to dalong may halo, so kung may baskog nga pressure ang babaw nga porsyon na collapse, na mahulog na siya, paghulog niya siyempre mo open area sa dayon, so muna ang nadiskubrihan karon sa pila ka mga lugar dito iya sa may Cebu, sa lingko perkimente sa may area sa Daan Bantayan, sa San Remio, sa Bugo, nga nakitaan nga mga sinkhole. May pila man ka mga report nga may ara man gani si mga tuburan, no? May mga area nga nagguluwa ang tubig, no? Sa isa to kakwan, isa to baybay, nga naggagwa ang tubig, no? Sigad sing baybay sa bagad sa blasang dagat, makita lang dahil sa duta gahalin gasaka guang tubig nga matinaw man, may isa pa gito ka porsyon nga may ara man nga tuburan nga ginagamit nila ginakuha sing supply sang tubig sa mga puluyo, kay tabang yang tubig nga gagwa despite nga ini tuburan ang ara sa igad sang baybay, so siyempre kay may movements dala mo, may mga gihos dalom to, siyempre guro may iban to nga mga nag-crack ng mga area nga pwede resultan sa tubig. Ini mga sinkhole, sila naton nga nagkalakitan, bangod sa pagkarumpag sa tubig, tubig sa duta si babaw, bangod sa kabaskugon, sa pagtayog. Kita mo mga building gani, kararumpag, no? Iba nung nga bago pang mga building, ang isa to ka fast food chain, bago pa tutukod, po narumpag. Ang mga balay nga simentado nagtalakilid, nagkalaosmod, kita mo mga dalan, no? Ang mga dalan, nagkalakrak, grabe, siyempre, do kalipes na sa dalan. ang haligit to sang balkonahe o entrance gid sang banua siyang City Hall sang Bugo. Kita mo ang mayor ng ligid do sus do dako-dako lang sa puso gin kutingan nang gin simod ako gwapo tanawon do ka lapad do ka dako gid. Kadamo sa mga building nga nagkalakulap. Subong as of today 71 ang reported nga patay. Body count, mga kabombo, no? Siyempre iba na guro na panglubong naman nga ni. Sa ilaman pamilya, kaya iban to, doon ka man dalaan sa imong patay ito, kaya ting balay mo, usmod man, no? Balay mo, guba man. May isa gani ka funeral parlor na nag-offer libre funeral service para sa mga nagkalamatay sa sining tredya, sining linog dito sa Cebu. So, yun nga funeral parlor, na to be mentioned, lang may ari man na di branch sa siyudad sa Bacolod. So, nag-offer sila tayo bilang bulig Manila kuno sa mga nalisdan nga libre na lang ang service, no? Puting atong gobyerno do nagatag sa gadamlag pa nag-announce man to nga tanan nga mga kagastuanan sila magkalamatay sagot sa gobyerno ta.
ang mga utod nga naglapilasan nga nagla-confine sa hospital, way na balayran, zero billing zero balance billing na. Okay, siyempre trahedya niya mo, kalamidad ni. Iban to gani, do way pa kapasag uli. Iban to gani, do hindi pa katulog kung gabi, despite nga pila nakadlaw nagligad. Sa October 30, mga 5 days na. September 30, I mean, sa gabi. 5 days na. Po iban daw hindi pa kamuok tulog. Okay, sige, pagyapon ang mga aftershocks nga mabatsagan dito sa probinsya sa Cebu. Kakugmat ni sila mo, utod natin mo, gamay lang tayo og sanduta. May trauma na bla. Despite nga iban, kadamaan ni sila, nagagigda sa sandalan. Ara nagabutang tulda-tulda. Sa sandalan. Okay, na trauma na sila. Hadlok sila, magsulod sila, balay. Kay basi maguba, or iba na way, nabalikan balay, kay nagkausmod na. Di amuni ang senaryo. Na trauma gyapon po. Despite sining pila nakadrog ligad, at least ang bulig, nagdamo na. Dira sa ila siniya nga tagsa ka malugwar kasi ko kadamo na sang mga bulig alin sa ituay yung mga probinsya ay naglabot na dira sa probinsya sang Cebu. Kay bisan tuod ang iban gimanday nga mga banwa kay syudad man Cebu nga wala man niya halitan kay ting mostly damage sa northern Cebu nakapadala naman kay sang bulig ang itong first 2 days nga sitwasyon sa aton nga mga brother Cebuanos. Ngati siyempre number 1 ang kakulangon sang pagkaon, kakulangon sang tubig, ang shelter nila. Por subong kay ti ara nag-inabot ng tubig ang bulig, daw hindi na man sila mabudlayan, isa lang sa ila ding kabudlayan karon ng pag-restore sa ila sining mga balay kati ara man ang bulig sang ila mga GIOs katagaan man sila from the national government man nga tagaan sila sing mga construction supply, may mga nagabulig man na construction supply. Galing kasi kati amat-amat pero ang trauma sa mga Cebuano nagapabilin sa Japon. Kung gamay lang tayog, mabatay na nila nga doon gagihong dota. Galalain na pamatsyag nila mo kasi kung nakatuma ni sila. Abangod sining kalamidad, isipab la. Pila kagatos ang nagkalapilasan. 71 na ang report nga nagkalamatay. Isipa, pila ka mga structure ang naglaguba. May atong simbahan sa daan bantayan. Tuya totally kuan gito broke out gito, guba gito. Ining simbahan sa may banwa sa Bantayan Island na rumpag to na utod to ang yatong kuan ulo-ulo tos tuwangan niya sa babaw gid. Ining mga building nga nagkolaps, grabe. Kadamo structure. Siguro kung tanawon mo kung magpatagin so, para why pa mapagwasa nga damage report naton nga National Disaster Reduction Management Council, Pero kung taon sa infrastructure, billions of pesos. May mga taytay mo, may mga dalan nga nag-crack, may mga higad sang dalan nga nagusmod, may mga taytay nga hindi na malabayan, about unsafe na, plus pa ini mga structure, mga balay, commercial establishments nga hindi mo na magamit, bagod unsafe na, para sa tao kay nagatakilid, nagatakingking, ang iba naghapa na gid. So muna ang halit karon. Dunduman nyo sa Oriental bala. That was 20, di ko exact sing date ito. Itong sa Gihulungan. Nga mo man 6.9 magnitude man to. Nga pagtayog, nga grabe to first 2 days. Grabe man ito aguniya sa puluyo. Why man pagkaon o ibang tubig. Why man supply ng kuryente. Guba ang kuan mo ang linya ng kuryente. May mga posting na nagkatumbang, ginakaayo pa. Ang mga linya ng tubig. Nagkalautod kiti may mga duta nga nagkalakwan. Nagkalakrak nga mga duta. Amo na apektado gid. So immediate ang bulig. Ang aton landre, of course, sa pagpanguno ni Gobernador Renyo Lacson,
mo ni nag-amando nga magpadala sang bulig dito sa Cebu. Of course, upod ang aton nga mga nanoy tuhay nga mga local government units, mga kabombo, kiti bulig. Mas maayo gumagon nga gabulig kita mo sa mga nahaluan naton nga bakaturan. So, wala tamang ginapangayo diri sa aton probinsya, basi bala. Kaya sila ko mag-amo ng trahedya. Number one sa mga hospital naton, siyempre pag-amo ni ma-undergo sa red alert status ang hospital naton, tanani nga mga medical workers, ara na da, doctors, nurses, tanan, para mag-atipan sa mga nagkalapilasan nga madala dira. O ano man nga pagresponde sa mga medical needs sa aton nga mga affected nga makuturan. So dire sa Negros Occidental, nakuhaan man nato sa payag. Of course, ang aton nga Hospital Operation Department sa aton nga probinsya, kaya ibalantaman sa Negros Occidental, may siyam kita ka mga district hospital run by the provincial government. Ibalantaman kung may mga kalamidad, siyempre ang mga biktima dalawang sa mga government hospital. So, paano mag-respond ang aton nga mga hospital personnel? We have enough. Like natabo ganyan si Boto, may mga medical like sa Bugo. Dito sa may Cebu Hospital, nagpadala immediate gilayon sing staff dito sa Bugo Provincial Hospital para magbulig o tender si madamo nga mapilason. So there is a Negros Occidental, despite damo mata hospital, may mga city-run hospital kita, may siyam kita ka mga provincial hospital run by provincial government, and other private hospital sa aton nga probinsya. Ti pamangkot if way ta magina pa kayo kung may kaangay sila nga tragedya diri nga matabo sa aton probinsya, maka-responde to yon. We have enough personnel, preparado kita sa pag-atipan sa mga injuries, sa mga injured, Di, from time to time, may quarterly, may ginapatayan kita national earthquake drill. Nga gina-updan man sa aton nga mga LGUs, private sector, mga concerned government agencies naton, especially aton nga mga medical personnel. Amo ni sila ang concerned gid may kaangay sila nga mga trahedya. Kaya kilala ko pa niya may paganing bagyo mo. Kaya ang bagyo 2 days ago mabalaan mo, 2 days before mabalaan mo kundi pa magi sa imo, magi sa inyo probinsya, magi sa inyo banwa, kundi sa Malabay. Kaya ti makita mo. Ma-forecast mo na siya. Amo ni nga adlaw, amo ni nga oras, daan na magigid sa inyo na yun, at least makapreparar ka. Ining linog, hindi ka paparak, hindi mo predict before. Mabalaan mo na kung nara na. So, amo yung delikado. So, managuro always, kahit isubong ang panahon, hindi naman ta pangindi sa mga trahedya. May bagyo, may linog, may dalagko ng mga sunog. Iban pa ng mga trahedya. So, importante managuro preparado always. Ang aton nga mga concerned government agencies. Any eventualities or anuman nga mga kalamidad, nga gilayon makaresponde, gilayon we have enough personnel, we have enough equipment, we have enough logistics. Di sa aton probinsya, ang Negros Occidental Provincial Government, kadamo, do halos tanan nga mga GIO gipagtagaan ani sa mga ambulance. Nakita ng mga ambulance gilinabay sa inyo da mga banwa ka syudad. Ay nang may ngalan la province of Negros Occidental. Amo na mga ambulance nga pinagtag sa provincial government sa mga LGUs, magluwas sa mga LGUs nga may ara gid man sila kag glingon man nga mga ambulance. Nakita ito mga LGU talaga procure man sila, bakal man sila mo sa mga ambulance man para man niya sa ila. So, isa-isa guro ka LGU,
hindi maglubo ang duwa ka mga ambulance mo. Mabisa sa mga gagmay banwa, ha? May duwa gina sila guro ka ambulance, ila nga provided sing banwa kag ining ginapanghatag sa aton nga provincial government. Ha? Sa iba niya nga medyo damo gani, ha? Sila ambulance, mas sila ang mga dalagko nga syudad nga makasarang nga mo bakal sa mga ambulance nila. So, muling kon may mga respondihanay, natin mo na ginabululigan mo lang, ha? Ang mga kaangay sing kalamidad. So, nakuha natin sing pahayag si Dr. Girly Pinonggan, natin head sa Hospital Operation Department sa Negros Oriental, kung kamusta, ang ilang pagpanghanda man in kaso, nga may kaangay sini, way tagi na payo, nga may kaangay sini kalamidad, nga luntad mandiri sa aton nga probinsya. Gaano kanda, paano ka preparar ang aton sini nga mga medical personalyo, ang sabat ni Dr. Girly Pinonggan. Okay, Mike, si Dr. Pinonggan ba? Okay. Oo. Ready na kita niya ang kaso mo na. Especially subong nga daw sunod-sunod mga kalamidad, no. So ready gid ang aton nga mga health facilities, aton nga mga mga personnel to response sa aton mga publiko kag community man. Importante preparado kita anytime, Hindi lang aton nga mga personnel, dapat aton equipment, aton facilities, preparado man kay hindi ta mabalaan mala, Why ta man ginapangayo, galing kiti mga tawag nga natural nimo, hindi tayo mapaktan. Kita mo gani magbagyo, grabe yung preparasyon ta. Other nga mga kalamidad, nagpreparahan ta gina, kaya importante man tanin iti, kung pwede man lang masero casualty ta. Wounded lang, ti gusto na malikawan, galing kiti, gabi bala na ang efekto sa calamity, sa aton nga ti, kung pwede lang mo na ginahimo nga may mga preparasyon na. Alin kasi ko sa linog, hindi na preparar niya, kaya hindi na ma-predict mo. Hindi na mag-forecast. Nga mo na adlaw, mo ning oras, dira ang area, dagil ang baskong nga matsagan. Hindi niya, kaya ang linog sa dalom. Ang bagyo sa babote makitaan sa satellite. Ang linog sa dalom mo. So hindi na ma-predict. So always guro, kailan ang preparasyon naton mga kabombo. 51 minutos na nakalabay stock na alas 4 sa balik siya para tuntunan na ang report ni Bombo Macy Francia of Amin. Okay, may kwanto, may stabbing, may hacking, sa syudad sa Silay, may utod nga nag-inaway, pero napilasa niya, daw lain involved sa pag-inaway. Ibalon ta na, pagbalik siya para tuntunan, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Parang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Kung
Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang Seychelles nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang Seychelles nga Batad. Ang Batad shell o kunang common name sini nga common bottom top seashell. Ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small canonical shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang Batad seashells kinagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina, kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala kamo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulo nga don't wash your dirty linen in public? Sunday edition. 2 minutos na kalabay stak na nga las 5 sa pondisem ko antay reporte Bombo Macy of Amin sa Silay kay may natabo sila mga pon nga hacking incident. Ha? May mag-utod ko na naglinaway ang resulta dong wala alabot nga sa paglinaway daw mo pang napilasan. Like ba silang tambag naman nila? No? Di niling area sa Silay. Kag kamusta ang suspect? Madakpan sa aton kapulisan. Kaya madasig mo lang nag-respond ang aton nga kapulisan dira sa may syudad sang Silay. Bulo na may detalyesin sa Pekalinya. Live from Silay City kay Bombo Macy of Amin. Bombo Macy, mayang hapon kami. Bombo Dennis, wala gin na dakpan ang suspect nga naglabo sa 33 anyos nga lalaki diri sa Hacienda Marve, Barangay Rizal, Silay City, alas 3:25. Sumugid lamang nga hapon. So Bombo Dennis, nakuha naton bala nga impormasyon, nagahampang sila gali sa basket. Ang iya nga magulang amo ang referee. Galing kay nag-call ang referee ni nga magulang sa aton nga matagpalamati no ini nga ang suspect amo si Reggie Ilostrissimo, kagang magulang siniya mo si Nicolas Ilostrissimo. Noon sa mga residente na madiri sa nasambit nga lugar. So Bombo Dennis, nagahampang ni sila si Reggie, nagahampang ang iya nga magulang si Nicolas sa mong referee. Samtang nagahampang nag-call nga foul ining magulang, nag-call nga foul si Nicolas. Pag-call si nga foul, nagbais ang iya nga manghud.
Si Bongbong Dennis dito na nag-umpisa ang argumento sa tunga sa magutod. Apang Bongbong Dennis may nagtambag. Ang nagtambag amo si Jeffrey Jimena. Nga isa man sa mga nagampang Bongbong Dennis, pagtambag sini, sila yung nag-away naman sang suspect na si Reggie. Pag-away nila nga duwa, nagpuli si Reggie Bongbong Dennis, nagkuha, binangon. Pagbalik sini, iya naningit nga ginlao tining suspect. Apang Bongbong Dennis, ang tuyo iya galing nga labon, ang asa. Ang ginto, pagbalik sini, yan naningin lagas galing victim. Ang tuyo iya galing nga labon, ang asawa ni Jeffrey. Tuyo iya kita ning labon, kag maayo lang gid bala Bongbong Dennis, kay may aras ang halayan. Paglabo iya sini, nasabit sa halayan ang binangon. Dutayan lang ko do Bongbong Dennis, malabot gid ang ulo sa asawa ni Jeffrey. Galing kay Timay lang kay may halayan, kagintambagan na mismo ni Jeffrey ang iyang asawa, gintinguan niya man niya buligan, ti ang naiguan Bongbong Dennis, ang ang tudlo ni Jeffrey. Napila sa nagwa, so pasensya na gid sa mga tagpalamati, nagwa ba lang tulaan Bongbong Dennis. Ang suspect Ang suspect Bongbong Dennis, nakapalagyo, kay manangila ni iba basketballan, Bongbong Dennis, ang basketball court nila, tupad lang gid ni sang kampo. So nagsulod to ang suspect, nakapalagyo. Madasig man Bongbong Dennis nga nag-respond ang Sly City Component Police Station, apang wala ginatigayon Bongbong Dennis. Kay ang kampo di bala Bongbong Dennis, malapad sa mo, lapad-lapad yun sa kampo, kanang ilan nga lugar, suludlon pa to sa kampo sa unahan. Okay. Ang baskita na Bombo Misi, layo ya sa balay sining suspect, isang biktima? Bongbong Dennis, lapit lang gid. Okay. Ang sa may basketa, sa may basketa. Basketball court? May ara sa sa ila basketball court, ara man naman pamalay sa palibot. Galing kay may side lang gid sa may natuo gid lang nga bahin. Dito Bongbong Dennis, ya kampo na ginatuya. Kag kung sudon mo na to, lapad na ni pa malapos ka na sa piyak na barangay. Sa piyak na yung barangay do, di ka na malapos sa Rizal, lapos ka niguro sa may pasaka na to sa may airport ng area o ano? Lapos na dito. Sa may Circumferential Airport na. Okay. Tilapad-lapad kasi ako Bongbong Dennis, wala na tigayon yung madakpan ng suspect. Pero Bongbong Dennis, subong gid lamang, may nakita ko nga nag-pull out na kay na Bongbong Dennis mo, pero subong gid lamang nakita ko nagbalik ang isa ka salakyan sa Sly City Police Station. Pero kuhaon na lang ko dugay-dugay ang update din. Kamusta nang napilasan si Jeffrey? Ang napilasan Bongbong Dennis, si Jeffrey Jimena. Ang napilasan ni Bongbong Dennis, kimi nag-abot man niya nga emergency. Medics? Natigaan man siya sa nagkakaigo ang pagbulong. Okay, do ay may tudlo man lang to ang napilasan. Napila siya. Tudlo lang Bongbong Dennis, mayo gid lamang gani tinagapasla ang alayan to bala. Bawte na sabit ng binangon na ulo gito tani ang ulo gito tani igos ang sawaya. Di nagkinaagda mga tawag na sa baskita na suma pumalay sa maglagsanay ning mga mag-utol kay nagsanay ning biktima kay suspect. Bongbong Dennis, dasig gani sila din sa pag-report kag dasig man ang pag-respond sa kapulisan galing kay tiya mo na bala tupad lang gid kampo mo tinatigayon nga magmalagyo ang suspect. Sige, nabateta na karon mo Macy, kung basi masurrender man na, or basi nadakpan naman ining suspect mo Macy? Yes Bongbong Dennis, kay may nagsulod naman to liwat nga police car, so kuakon talang dugay ang update Bongbong Dennis. Sige, salamat kid Bombo Macy of Amen. Bongbong Dennis, live diri sa Sly City, ni si Bombo Macy of Amen. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news information. Basta Radio. Bombo! Salamat Bombo Macy of Amen. Grabe nga report ni Bombo Macy na labayan na gito guro ang nagsanay kay ina. Bangod lang sa ball. Bangod sa kampang sa basketball, nag-away ang magutod. Nagtambag ang isaman ka kilala man na guro na. Nagtambag ay nagpuling suspect nagkabilang pagbalik linagas ang biktima. Hasta tong asawa sa biktima, mga paglabo yung sa asawa sa biktima, sumangit ang binangon sa layan. Nagtambag napilasan ining si Jeffrey.
sa tudlo niya nga girespondiran man sa aton na medical team sa Silay, nagresponde man ang Silay City PNP, pati nakapalagyo ang suspect, nagsuhot sa campus ng Tubo. Tani, nito lang padala-dala ka mo sa inyo balatyagon, kung paminsar man, kumimo ka mo sa krimen, basik minulsulan nyo, kasi ko tang paginulsul, ara sa ulihi, mabot chimpo minulso, gid bangod lang, sila man lang mag-utod una, nag-away, nagprotestang manghod, sa call nga foul sang iya magulang nga referee, siguro kwan konbinsido. Ti sila nga duha nagpuisay, no? Hindi ko sa nagtambag-tambag ko sa bako sa ikaw gatambag, di ko pa madalman sa mga kaangay sining nga senaryo. 10 minutos na kalabay stock na nga alas 5 sa hapon. This time sunod na report ko ni Bombo Denver Kiano ang update no sa sining nga tabo nga sunog, isa ka balay na sunog kina sa may barangay Bata sa Cagahon. Daw na kaangkon sa minor burn ang mag-asawa nga tag-iya sa nga balay samtang ining natabo man nga pagpatay sa anay membro sa nga rebelde gin patay gin tiro sa nga tatlo ka mga armado nga kalalakinaan man sa may syudad sa Kabangkalan kag ining na konfiskaro smuggled cigarettes do kadamo permi sa mga gakadakpan nga mga smuggled cigarettes no dito naman sa Mayla no kapin 11 milyones pesos nga balor sang smuggled cigarettes ang natigayon niya nga ma-confiscar. Mga kabombo, ligad to doon naman sa may hinigaran, sa may Ibimagalona. Damudaw man to, gabi nung sululod din sa aton yung probinsya ni mga smuggled nga cigarettes. Pala sigarilyo, giti aton nga mga taga-negros. Kabalo ko magsiling ka smuggled cigarettes, why ini nag-aagi sa baleran, sa buwis, sa tax, sa BIR. Amo na nag-declare siya smuggled. Kaya kung nag-aagi, pasang dako baleran lang mo. So, binigyan nila sa mas barato, tikuti makaganar sila. Kaya gaway mas nagbayad tax sa mga ito nga smuggled. Po original nga mga brands ng sigarilyo. No, doon po galing sa ligad to, may natikdakman to do mga brand niya do, hindi sa Pilipinas ng mga brand, dolin sa gwa. Nga nagsulod rin. Di abak mo 11 million pesos naman, no? Iba ito may mga detalye sini, smuggled cigarettes, honorable degin patay, kag, of course, ining update man sunog inada sa may barangay Bata. Sa patrol, Bombo Denver, Kiano, mayong hapon, kamin. Baba Dennis, liton kita na diri sa anay ginaligar, anay rebuilding ginapatay sa syudad sa Kabangkalan. Nga kung sa din illegal, ako na ginaligar man katapo sa NPA, ang naglutang patay sa kaya Danny Francisco, 45 anyos nga magunguma, ginaligar nga anay rebelde, kaga ini siya chairman sa mga ARBs sa Sitio Lumbia, Barangay Kamansi, syudad sa Kabangkalan. Tatlo sa karon ang ginatulok nga sospetsado sa pagpatay kay Francisco matapos ginluthang kag naigo sa nawala nga butkon kag tuo nga tangkugo nga nagresulta sang iya gilayon nga kamatayon. Natabo ini mismo sa iya sining balay ni Francisco pasado alas 7 sang gabi sa Sitio Lumbia, Barangay Kamansi, syudad sang Kabangkalan sa tinalikdan Oktubre 3. Kag sa karon tatlo diri ang ginalantaw nga person of interest sang kapulisan kag ginachekyar pa kung ano gid ang pinakamotibo kag kung inibla ang naglutang si Bombo Dennis ang makawala man nga grupo. Base po man sa una sa grupo. Yes, base may posibilidad gid Bombo Dennis kay ginahulat pa sa karon sang o na gina-checkyar pa karon sa Kabangkalan PNP kay miyara man sila sa mga nabaton nga reports nga ginako man naman ini sa makawala nga grupo ang lutang patay sini kay Francisco. Na-recover ang mga fire cartridges, ang basiyo sang caliber 45 no nga kung sa diin una-una nga nabatian sang iya sini nga utod nga lalaki ining ni alias ni Sonny Francisco ang duha ka linupok apang sang iya sini pagdiritso ining si alias Sonny Francisco o ining si Sonny Francisco 32 anyos mayari ni siya sang liber na partner kay isaman ka laborer nga residente man sa nasambit nga lugar samtang ini siya nagapanglakaton may nabatian ini siya duha ka lupok nga kung sa din abi niya nga isa lang ni ka normal lang nga palupok ka Bombo Dennis no
kag sa nga pagkalabot sini sa nga balay nabatian ini ang iyang utod nga singgitan nga sinuknok pala yun no nga referring ako nang gina-refer sa iya kag sa iya nga kakulba gilon man ini nga nagpalagyo kung nagdalagan sa may bahin sa nga katubuhan nga unsa diin samtang nagadalagan ini siya nakabati pagid sang isa kalupok ini nga si Sonny Francisco. Ang utod sa biktima. Yes, ang utod sa nga biktima Bombo Dennis, no? Sa uli, si Sonny Francisco, gininform na lang iniya sang iya nga living partner nga si Eileen Siplao, 40 anyos nga kasado nga residente man sa nasambit nga lugar, nga iya sini nga utod ang ginlotang patay sa nga wala pa makilalaan nga mga sospetsado. Kay suno sa kay Police Lieutenant Colonel Roberto Injapi Jr., nga samtang nagapanyapon ini ang biktima ginasulod lang ini sa mga sospetsado tatlo ang nagsulod apang isa lang diri ang gunman o kanang nagtiro patay sini kay Francisco aglayon lang ini siya ginlutang sang makapilang nga beses sa Bombo Dennis nga nagresulta sang iya nga kamatayon mga patal gining igo kay sa iya gining nga tangkugong igo ag siya nga butko na Bombo Dennis. Ang una tapos ni gato sa Klatraba nga ginpagwa man sa armado sa iya balay kag sa luna nanto dito sa gintiro. Exactly gid ang Bombo Dennis ang isa man to ka mangunguma ang ginapagwa lang riktada sang mga wala nga grupo may pag-ako naman tiyang sa diri sa may bayan sa norte nga sila man ang nagalutang nga Bombo Dennis no sa karon nagakooperar man ang pamilya sila sa kapulisan kag gina-double checking gid sa kapulisan kung base ining mga wala nga grupo kay gina-double check nila kung kumpirmado bala nga anay rebelde magid ining biktima kag sa ila man nga record pa lang nakitaan nga surrenderi ini sa Mabinay Negros Oriental Bombo Dennis. Pamatihan ta ang pahayagan ni Police Lieutenant Colonel Roberto Injapi Jr. ang hepe sang Kamangkalan Police Station. May nga po sa mga Bombo Denver regarding sa specific incident ginapala pa nga namon considering gabi ito natabo kag hindi masyado makilalaan sang pamilya sang biktima atong nagtiro sa ilahing mata. Okay. Then, may nagagawa lang ang storya nga CTG or NPA nagtiro but subject for confirmation and validation kay wala kita sang witness gid na maka-confirm sa matong insidente. Okay. Sir, sino ni ang biktima ni sir? Kagano niya ang background? Ang biktima may si Danny Francisco, 45 years old, residente sa Sitio Lumbia, Barangay Camansi. Isa ka farmer, kag amanay ng chairman na sa sang yung beneficiary sa mga lugar. Then may tatag information na former rebel siya but again subject for verification pa natin. Okay. So ini siya former rebel pero kagina ni sa priso ayhan or ano tra inyo monitoring siya sir? Wala na siya nakagi priso bali ang info nga nakuha natin is nagsurrender na siya sa Mabinay Oriental sa 47 ID. So, ang mga gina-konta na ito na verify ka ginadugot ko na ano ginang record na yung hatag sa ito. Okay. So, paano ni sa ginpatay, sir? According sa asawa, sa uto, sa kautod, na ginsulod sa saya balay. Pasada alas 7 ng gabi, kada pagsulod sa pertahan, diretsyo na sa tiro. Then, nalagyan mo daw ng mga suspect. Estimated, pila ka bilog suspects ni sir? Ang ila lang nakita, 3 katao. Okay. At isa laman niya katao ang nagtiro. Oo. Anong gingamit na mas lutang, sir? Kag diin ini ang iya nga igo? Ang iyang igo sa nawala nga batkon kag sa right portion sa iyang tangtugo. Sa likod nga bahin. So
Duwa lang man yung igo ko papaling sa metang kubo niya. Kaya ma-recover na mga basiyo amo ang or partial case ang letter 45 at 5.56 mm orang Carmelite. Oo. Pero sir, ini siya, sir, may pamilya, ini siya. Nag-court operate man sa inyo. May family ni sir, may asawa, bata. May asawa. Pila ni kabilagya bata, sir? Isa lang tama na isa or dua. Ay, doon ko lang makantandid kung pilang kabilang. Okay. Pero sunod sa inyong investigation, kilala niya yan sang mga pamilya sini ang nagtiro sini siya, sir? Hindi talaga matulid kung kilala because for security reason sila nila. Hindi sila maghatag sang full details. Pero accordingly sama niya pag posible may kilala sila. Okay. So ang iladang area nabukid ng giningabahin, sir, sang Kabangkalanaw? Ate alin sa proper mga more or less 13 kilometers then interior barangay ni siya kadang sitio interior pabukid. Pero may ara na kamo sang person of interest, sir? May ara kami but hindi natin mag-evolve kasi gina-check natin ang ano klase ng grupo. So kung may information nga nagambal nga ginapo na sang CTG or sang NPA, wala pa kami confirmation, wala pa naman nakita ang ilang post kung sila gimana kay Moon. Okay. So, amatong payagan ni Police Lieutenant Colonel Roberto Injapi Jr., ang hepe sang Kabangkalan City Police Station sa ila sining latest investigation nga natabo sa shooting incident sa may bayan sang syudad sang Kabangkalan, Bombo Dennis. Bombo Dennis, lito naman kita sa natabo kay na pasado alas 3:34 sang kaagawon nga isa kasunog sa Mayapurok Pine Tree, Barangay Bata, syudad sang Bacolod. Suno sa Bureau of Fire Protection, padayon sa karon ang pagpabulong sang mag-asawa matapos mapasok sa sunog nagluntad sa mismo nilang balay. Natabo kagaina ang sunog sa Purok Pine Tree, Barangay Bata, syudad sa Bacolod, kay na alas 3:34 sang kaagahon kung sa diin nagresulta sa isa ka totally damaged gid ang balay nga ginapanag-iyahan ni Angelito Loro. Nagdangat sa 81,000 pesos ang damage ang sunog kag ginalantaw nga overheated appliances ang gintunaan sang sunog nga nagsugod sa kwarto sang ila mismong bata. May ara sang duwang mga napilasan ang mag-asawa bangod nga ginbalik nila sa ila sunod sang balay ang ila sini nga bata sa pagpati nga yara pa ini sa kwarto nga wala pa nakagwa. Panguli nga nadiskobrehan nga nagalibot ini sa may likod nga bahin nga mga rason nga nakagwa na ini kapag kita nila nga wala na didto ang ila sini nga bata nga 11 anyos, nagwa ni sila gilayon. Nga kung sa diin, ang isa sang napilasan nga si Angelito Loro, 53 anyos nga nasunog ini, ang iya nga bolt nga wala ang to nga kamot, ang iya nga butkon, kag ang iya sining nga paa. Samtang ang iya naman sining asawa nga si Rebecca Loro, 52 anyos, nakaagom sang sunog sa nawala nga butkon na Bombo Dennis, no? Kagilayon na nga na fire out pasado alas 4 sang kaagahon, kag isa lamang diri kabalay ang gintupok sang kalayo. Pamatian tampayag ni Fire Officer 2 Anthony Val Isansa, ang Fire Arson Investigator sa Bureau of Fire Bacolod. Bali may nagluntad gid nga sunog mga alas 3:34 sang kaagahon, Oktubre 5. Dito sa may Purok Pine Tree, Barangay Bata. So nakabatong kita tawagan din sa 911. Immediately nag-responde ang aton nga fire truck sa Mandalagan Fire Substation, kag ang aton diri nga fire truck Parengin 624, kag ang aton rescue truck, kag ang aton nga ambulance. So pag-abot naton dito sa fire scene mga alas 3:39, immediately si Fire Guard Commander naton SCP-1 Gilben Simapa nag-conduct sa size up. So pag-abot namon sir na on progress pa ang kalayo, kag
nakabato kami siyang impormasyon nga may ara dito nga pilason. Ang pilason nga gikilala si Mr. Angelito is Luro, 53 anyos, lalaki. May paso sa or may multiple burns on both left and right hands, arms and legs. So ang yan naman yung asawa nga si Mrs. Rebecca si Luro, 52 anyos, nakaangko naman sang pilas or sunog sa iyang bayan sa iya kamot. So ang ato niya sunog Bumbo Denver, naglabot niya sa 54 square meter or estimated amount of 81,000 pesos. So after sinabong mo din there, nag-declare sa Fire Brigade Commander naton fire under control mga alas 3:48, and eventually declared fire out alas 4. So ang ato nga sunog ang resulta sa isa ka totally damaged nga balay Bumbo Denver. Okay. Sir, anong ginhalinan sang kalayo, sir? Sa Coastal Region of Fire Bumbo Denver, base sa amon nga pagkandak sa evaluation and inspection sa fire scene, nang ato nga origin is at the bedroom sa kwarto sa iyang nga bata, southern portion sa nila balay, kag ang ato nga probable cause of fire Bumbo Denver, overheated ang appliances o kung ang ilang nga ceiling fan. Amon dito nakita naton nga probable nga cause sang kalayo Bumbo Denver. Okay, ito nga ang napilasan gini ang mag-asawa, sir. So, base Bumbo Denver sa impormasyon nga nakuha naton, yung balik nila ang ilang bata nga 11 anyos. Kaya ang ilang paghangop na ara pa Japon sa sulod. Kaya balik Bumbo Denver, 4 na sila sa ilang balay. Ang duwa ni ka mag-asawa, kag ang ilang inablos nga 17 anyos, ang ilang bata nga 11 anyos. So, ang ilang expectar Bumbo Denver nga ang bata nila nabilin pa sa sulod. Amo itong gitinguan nila tanin nga balikon. Pag Bumbo Denver, nakauna nagiligwa ang bata, kag dito nagagi sa likod balay nila. Amo itong napasok sila. Kaya dako naging Bumbo Denver ang layo sang nabagsagan nila nga sunog ng ilang balay. Okay. So, ang ceiling fan ni sa kwarto ni siya mismo nga bata, sir, no? Yes, Bumbo Denver. Bali, ang kwarto ay Bumbo Denver sa bata ay natanong nga lalaki. So, ang kadang ceiling fan na, kagda mo na natulog ang bata nga 11 anyos, kaya wala dang ilang nga bata nga lalaki nga magulang. Okay. So, kamusta ni subong sila, sir? So, Bumbo Denver, pagkatapos samtang ongoing, bulong ni niya AMS or Emergency Medical Services dire sa Bacolod City Fire Station, kag ginhingagaw na sila dala dito sa may Riverside Medical Center Bumbo Denver. Okay, last is padayon na pagbulong sila. Yes, sir. Last nang bali Bumbo Denver ang akong gali nga mensahe sa aton nga mga tagpalamati, kung likawan naton or maghalong kita sa sunog kapin pang padulong naman kita sa Disyembre nga bulan. So kag sige na ang mga ulan-ulan, maghalong kita likawan naton ang pagbilin sa mga kadila kapin pa mag run out, kag especially Bumbo Denver nga kung magsunog na gani ang isa ka balay, kag dako na ang kalayo, hindi na gid magbalik. Okay. Sige. Yes, Bamodanes sa mutong payag ni FO2 Anthony Vala, isansa ang Fire Arson Investigator sa Bureau of Fire Bacolod regarding sa sunog na natabo kagabi sa Purok Pine Tree Syudad sa Bacolod, Bamodanes. Musta to Bumbo Denver ang ang sigarilyo kag damer at Bicol resident? Yes, Bamodanes, no, liton mangita kapin 11 million pesos ang na-recover sa may bahin sang sitio o kuna sa may bahin sang syudad sang Himamaylan na Bamodanes. Nakuha diri ang mga illegal nga smuggled nga sigarilyo sa kabayan sa barangay Talaban, syudad sang Himamaylan, kahapon nga adlaw alas 11 sang aga. Ginkilala ang mga suspect diri nga si Mid Pala, 42 anyos nga lalaki, kasado, isa ini ka truck driver,
kag residente ni sa barangay Tituan na Zamboanga City. Si Julvin o Hulvin alias Julvin, 39 anyos, kasado, truck helper, kag residente naman sa barangay Butan, Hulusulo. Ining duwa amo ni ang nadakpan sa Regional Maritime Unit Negros Island Region, kaupod ang Imamaylan City Police Station during sa operation sila nakuha ang pila ka mga box diri sa ining smuggled nga sigarilyo noon kapin 170 ka boxes o kon 8,500 ka reams sang pure nga cigarette nga pining pangalan nga pure cigarette 15 Ang ka brand, pure. brand yes Okay. Bomba Dennis 15 Arin di sa aton. Bomba Dennis first time ko nabasaan ining pure no wala ko kabalo kung pula ning o kung puti nga sigarilyo kaupo diri Bomba Dennis ang 15 naman ka boxes o kon 750 reams sang fourth nga cigarette no ning fourth cigarette may pula kag puti niya kung makita na dira nato no na truck ginadeliveran sang smuggled nga sigarilyo kag isa alimaman ka box o kung 250 reams sang Berlin nga brand sang sigarilyo kag isa ka Fuso panel truck nga may plate number nga GPM 489 nga gina-estimate nga ara sa nagdangat sa akon 11,127,000 pesos ang bili sang smuggled nga sigarilyo nga nadakpan sa may bahin sang Barangay Talaban, syudad sang Himamaylan, Bombo Dennis. Sige, ibalong tayo ng update, no? Sining another catch naman, no? Damo nga si sigarilyo. Buti na ko na dal. O na, nga sa south pa itong dakpan. Bombo Dennis, no mo paginangaton nga ibaloon kung din paginidalon ini ang aning smuggled nga sigarilyo, no? Kaya ining mga nagkaladakpan puros mga taga Mindanao ini Bombo Dennis sa muning truck. Amo man ni balon kung paano ini diri siya nakasulod sa may probinsya sa Negros Occidental, Bombo Dennis. Sige, update na Bombo Denver. Kamusta todo may breaking arakat na singkuhan? Reported nga vehicular accident sa may sudad sang Silay, Bombo Denver. Yes, Bombo Dennis, no? Isa diri sa akon nga nakitang bago lang gid sa breaking news nga may bahin sa may Bangga Gimbalao na syudad sang Silay nga may apat nga nagahapaon sining sa dalano na Bombo Dennis kag sa karon ongoing sa pag-rescue sini sa ila nga kun sa din akon diri nga nakitaan nga nagaginhawa pa ang pila ka bilog diri nga mga naghapaon kung naghangyangon diri sining dalanon na Bombo Dennis. Ang isa diri nga ginaatipan niya na gani ang iya mismo nga abyan siniguro ning lalaki kay tining babae makita na kon diri Bombo Dennis no ning dugoon man ang iya ginatipan nga lalaki samtang sa may unhan nga bahin bayi kag laki man nga nagahapaon dito Bombo Dennis. So bali apat ang akon diri nga nakita nga may ara sang mga nagalinapta nga mga konsenido ining iya ka truck bala Bombo Dennis ining stepboard nga akon makita involved dira nga vehicle. Yes, Bombo Dennis no may possibility nga may involved diri nga truck o truck ang sa kilid sa ni Bombo Dennis nga sa karon nagapadto na dito ang rescue operation. Okay, basta ka motor ni Black kag nasagaid sang truck Bombo Denver. May posibilidad Bombo Dennis apang sa akon diri nga paggalantaw wala man diri sang may motorsiklo sa may unan nga bahin do ang kung mga salakyan sinibila ang four-wheel trucks ganito ang four-wheel nga mga salakyan diri nga akon nga nakita private mga private nga mga salakyan Bombo Dennis pero di ba sibila ini sila pedestrian man kay syempre ang lalaki nga ako nakita diri isa ay nagauba wala sa nga bayo inino amo ning tupad sining babayi man siya nga tupad ngayon nga bahin na Bombo Dennis. Sige, Bombo Denver, ang update nasa Silay Pinpi, Bombo Denver. Salamat, kid. Ini si Bombo Denver Kianon. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Lumalong na mga bombos ang bayla kamas development sining because sa may syudad sang Silay nga may reported nga may nagkala-injured. Alang na pananato mo palagi sining po siyempre tutunan Bombo Report Sunday edition. Christmas is a time for sharing, giving gifts for every. 81 días na bilin bago butang adlaw sang Pasko. We share the love. Standby ka mo sa sunod nga programa ang pamilya karon kag por sa alas 6 karon sa mga balita na natipon sa Bombo Radio Bacolod. Dinyo lagad Bombo Dennis Rubican. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!
metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin Sa kalipay, ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon. Sa maayong lawas, ukon sa balatian. Tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya, isa kabugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin Ang Pamilya Karon. Mayong hapon sa inyo tanan, inigihapon inyo Uto de Gabian sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sa Daughters of St. Paul, nga nag-welcome naman sa inyo tanan diri sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Ginatamyaw ko man ang tanan naton mga kauturan nga mga maukod nga tagpalamati, nga sa subong nagahulat na sa atubang sang ilang mga radyo sa pagpamati sining aton programa. Ginatamyaw man naton sa isa ka maayo nga hapon kag malaypan nga pagpamati ang tanan naton nga mga suki sa kahanginan diri sa aton programa. Ilabi na gid ang mga kauturan naton nga yara sa malayo nga lugar nga malabutan sing aton programa. Sa mga pamilya nga nagatipon subong hapon sa atubang sang ilang radyo sa pagpamati sa aton sa paghulat sa atong programa Ang Pamilya Karon. Sa mga nagapaabot sang ilang mensahe kag prayer intentions pagi sa text messages, kag sa mga kauturan naton nga nagasunod sa aton via live streaming, kabay nga yara kapatanan sa maayong lawas. Kag nagapadayon nga nakabuhi sa bugana nga grasya gikan sa aton mahal nga Dios. Kag sa gihapon kaupod naman naton ang aton masinadyahon kag mapisan kag aton regular kag always available nga manuglay sa kahanginan nga si Father Francis Perez, ang Cora Paroko sang Santo Niño Quasay Parish, Hilvitia Heights, Bacolod City. Maayong hapon naman, Father Francis. Maayong hapon, Sister Mercy. Kag sumaman sa tanan nato nga tagpalamati, ari na kita subong sa atong programa Liwat ang Pamilya Karon. Sa gihapon, Father Francis,
ang inyo nga alagad kagabihan sa kahanginan, nagatamyaw sa inyo tanan. Pinalangga ang mga tagpalamati naton subong, kag tanan nga mga suki sa kahanginan, maayo gid nga pagpamati, kag ilabi sa tanan. Ginatamyaw naton sa gihapon, ang tanan-tanan naton nga mga kaabianan sa kahanginan, ilabi na gid ang naga-silibrar sa ila kaadlawan karon nga adlaw. Sa aton mga kaparian, dira sa sur nga bahin sang Negros kag sa nabagatnan nga bahin sini, maayo gid nga pagpamati. Kag salamat gid sa ang inyo sa gihapon nga way untat nga pagsuporta sa aton nga programa ang Pamilya Karon. Father Francis, sa atong tagsulat subong nga hapon, nagapatawag lang sa ngalan nga Anggi. Siya magasaysay sa aton sa iya nga problema sa kabuhi. Gani iampo naton sa Ginoo ang iya palaligban, kaupod man ang intensyon sa iya pamilya kag ang tanan nga pamilya. Gani upod kay Anggi, mangamuyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tag sa kapamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intensyon sa ning amon utod nga si Anggi. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga iya ginakinahanglan sa siningation. Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma. Ipadala ang imo espiritu sang paghiusa sa tag sa kapamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya. Dugangan pa nimo nga ibuubo ang imo grasya, agod maeksperiensahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa unahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sa bago nga kusog ang tag sa kapamilya, sa tion sa pagtilaw nga magaabot sa ila kabuhi. Agod ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi sa imo anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Paagi sa kadrama, pamatian naton ang pagsaysay ni Anggi isang iya nga palaligban. Kay nagalain gid ang yabuot sa yautod bangod gindaya siya sini. Pagkatapos ng pagsaysay ni Anggi isang iya nga problema, pamatian naton ang panugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawga lang ako sa ngalan nga Anggi, nagapanuigon sang 60 anyos, may bana kag 3 ka anak. Ang pangayuan ko sang laygay, Padre, nahanungod ini sa akon manghod nga babayi nga si Diding, kag sa iya sini nga umagad nga babayi. May utod kami nga laon, Padre, kag patay na ini. Dako ang iya nga kuluhaon sa SSS, kaging kasugta namon nga mag-utod nga i-process ini. Kag ang maprocess, tagaan sang plite kag snap, kag panggawad sang dokumento. Kag halos, ako na ang nag-abaga sang tanan nga gasto. Ang umagad ni Diding ang nagpresentar, kay suno sa iya, may kilala siya sa SSS. Kag madasig kuno ina. Kag inupod yaman si Diding. Lapit man isa ka tuig, kag nag-abot ini, Padre. Apang naghipos-hipos lang sila. Nakahibalo lang kami nga nakakwa na sila sa iban nga tawo. Agod mahang pa ninyo ang tanan, ari ang akong pagsaysay. Loisa, ari di sinanay mo, Diding? Ay, wala tiyay. Ato siya sa banwa. Gindalaya gani mga bata, kailagaw ya. Mamangkot lang ako, Loisa. Nakwa nyo na ang kwarta ni Choy nyo, Willie? Ah, huot, Chay. Nga atani, haw? Nga, ah? Ay, nga mamangkot ka pa. Hindi ba lang nga ara ka man sa mag-istoryahanay kami ni Diding? Nga kung makwa ang kwarta, tungao naton? Ha? Ay, sino nang siling sina Chay man? Ano? Wala ka makadumdum? Ate, naglain na? Nalimtan nyo na gali kay ara ng kwarta? Ang gasto namon niya, natiway man?
Jayanggi, may ngaga lang da. Oy, Dudong, nga atani, ari ka manhaw? Chay, ari kiling kwarta ho. Gin padulong ni nanay ah. Tuod, bo salamat gid ha. Oh, ari chay oh. Bebe. Bah, 2,000? Amo lang ni? Ang hatag ni nanay mo, amo lang ni? Oo, chay. Wala na siya kuno kwarta, abi mo. Sobra 200,000 ang kwaya. Amo lang ni ang ginhatag ya? Aya, kulang ni gani. Bisan sa ginhatag ko na lang ang ginprocess niya. Si nanay lang tong pamangkuta, chay ah. Nagkulurog ang lawas ko sa kainit, padre. Ginkadto ko si Didik. Bisan ano nga paipot ko sa iya, wala na gid siya sa gindugang. Ang ginhatag ya, amo lang ato. Maayo pa ang kabataan niya, kaginpartihan niya. Ako nga nagastuhan sang dako, ahaw 2,000 lang ginhatag niya. Nagapangakig na ang bana ko kag mga bata ko, padre, kay hindi ako makatulog kung gabi. Amo na lang inang ginapaminsar ko. Kung kaisa, nagahibi ako sa kalain sang buot kag kainit. Ano ba lang himuon ko, padre? Para madula ang ano man nga nabatsyagan ko sa dughan kong tungod sa kainit. Kag magtawhay man ang pensar ko. Laygay man ako, padre. Pamatian ko gid ang laygay mo. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, anggi. Karon nga adlaw aton gimpili ang sulat ni Anje, isa ka 60 anyos. Kag siling niya may 3 siya ka kabataan, no? Kag ang siling niya dire may utod siya nga laon nga napatay. Kag may utod man siya, may manghod siya nga si Diding, no? Kag ang isa dire nga nangin problema amo ang SSS. Kung ang isa gani katao mag-retire, may ano na siya na gani ginapaabot, retirement. Kag ang iya yang benefits SSS. Ti amo ini nga permi kwarta ang ginahambalan, permi kwarta problema, permi kwarta ang nagalainay sa mga buot, bisan sa mga mag-utod, kag bisan sa masuod nga mga abyan, kag ginasiling gani nga money is the root of all evil. Luwas nga ginasiling nga pride is the father of all lies. No? Pero diri iya makita naton ang paglainay sang buot kag subong man ang dula sang paglaom kag pagsalig sa isa kag isa. Anje, ang siling nimo ngati inang napatay ang imo nga utod. Kag nagbuligay, no? Nagbuligay kamo sa imo nga manghod nga makuha ini. Kag ikaw gani ang naggasto sini. Kag sang pag-process na, ang naghimo na sini, amo ang imong manghod. Kag subong man ang iya sini nga umagad. Kag amo man ini, nga siling ni mo si Lisa nga ini, umagad nga ini, nga sa kadugayon, waay gyapon sing mihura ang ilang, ang pag-process, ang is, nga likom sa imo ibalo gali Anje, nga naurot na. Nakuha na. Kag pagkatapos siya, gintagaan ka lang sang 2,000 sa nakuha nga more than mga 200,000. Bukod ako no? Ano gid ang obra sining napatay mo nga laon nga utod, Anje, ha? Teka gamuin ang problema. So, siling nimo, kay nakabati ikaw, ginkadtuan mo, no? Kag namangkot ikaw. Kag nagpanugid man nga nakuha na matuod, di ko ni natural ang imo yang reaksyon niya, ti makibot ka Kag kung makibot ka ti langkoy na napagpangduha-duha gilayon. Ti amo ina nga naglain ang imo nga buot. Kag isa na gid iya ka maayo iya nga ginhimo nimo iya Anje
nga nagkadto ikaw gidya personal sa imo nga utod nga ini kagin pamangkot mo siya nga 2,000 lang ginhatag mo pagkatapos niya tayo naurot ko na ang kwarta, no? So siguro first payment lang inaya guro kon bilog na naiya nga kwarta sa imo utod kag laon nga napatay. Amo ini ang pirmi mismo nga nagakatabo. Kag amo ina nga siling nimo iya anje nagakulurog ikaw sa kaakig. Tuod man ti kag ang siling nimo subong iya nga asa sa pagtulog mo. Ay anje ang kwarta lang nga, no? Ti abi karon iya kon kung sige kada imo iya pangakig iya sa pagtulog mo kay less ang imo iya nakuha nga parte, imagine kay imo nga sa kadakoon sang kwarta amo lang tong ginatag sa imo kagin pa ang namutan ko diri iya sang sulat mo iya anje kay ang imo utod ni iya gin pamartida niyang kwarta sa mga kabataan niya. Kag pagkatapos ikaw ay ang nagasto nagprocess ang tanan-tanan niya tiway ka lang. Ti amoy na nga kung aton matuod nga nga usisaon gid ang tanan nga ini. Si Dodoy o kung si Dodo nga ini ang imo hinablos nagdulong sa imo nga parte nga 2,000. 2,000 gid, no? Sa kadakoon sang kwarta nga nabaton kagamon sili ang imo reaksyon 2,000 lang. Tuod man sino lang nga tao ini matingala sina amo na siling nimo nagkulurog ka sa kaakig kag siling mo hindi ka makatulog. Ti kung hindi ka makatulog anje tinano na karon. Ti kung hindi ka makatulog kundi mamasakiton ka. Ti kung masakiton ka ay by the way anje may is man ikaw ha. May last will and testament ka na. Abi, samtang hindi ka katulog sa pagpanumdum sa kwarta sang imo nga utod nga laon nga napatay nga gin hugakom lang sa imo nga manghod. Ay, abi, isurat man kami da sa imo last will and testament ay kay ako anje ma-process kay agod nga may parte ka man. Tuod man sa aton bala sa madamo nga mga eksperyensya naton parte kwarta na gani ang kahakogan sang iba naton nga mga utod hindi ni sila iya makalikaw iya sang mga siling naton nga hindi masaligan nga batasan muna gani bisan ang aton Ginoo nagahambal gid sa aton tanan paano kita masaligan sa dalagko nga mga butang nga sa gagmay pa lamang nga mga butang hindi na kita masaligan. Paano itugyan sang Ginoo sa ato na dalagko nga mga butang kag iban pagid nga pareho sini kay kita mismo hindi masaligan sa gagmay nga mga butang. Amo ina nga diin ang aton nga pasulabihon ang kwarta nga umalagi lang ukon ang relasyon nga hindi madula tubtob sa kamatuoran. Kun ginatagaan kun kisa ang iban sang ligasiya bangod sang ila maayo nga mga binuhatan ti ano iyang mabili naton nga ligasi o kung ligasiya sa buhi nga mga tao sa uli kunina tawgon kita sang aton Ginoo kag pananglit man diri nga maglakat na kitaya sa pagbiya sa sining kalibutan ano nga moral lesson ang ibili naton sa aton pamilya kag sa aton mga kilala kag mga abyan kay amo ini kun pareho sini ang nagatabo nga sa diin ang kwarta nga way naton gin pangabudlayan kag ang iban pagid nga iya sang iban aton lang iya nga kuhaon nga way kita kabatyag iya sang responsibilidad kag subong man sang hustisya para sa mga nagakinahanglan anje matuod pareho sa imo eksperyensya madamo gid sa mga pareho mo ang hindi man makatulog kag luyag nga magtimalos kag hindi na magsapak sa mga tao nga sang una maayuhay sila apang bangod sang ilang nga ginahimo hindi mo na sila masaligan. Amo ina nga kung tani respetahon man naton ang tag-iya sang kwarta ay patay na matuod to pero tibisan siguro iya isa lang ka-intensyon sa pagpamisa sa kapahuayan sa iya kalagway kita guro kadumdum ay ti amo na bala nga panumdumon ginaton ini nga hindi ini aton.
aksidente lang ini nga nag-abot sa aton. Kaya mo man inagani nga kung aton nga madumduman ang natabo bala kang istorya sang kabuhi sang ugangan ni Simon Pedro, no? Nga nagahilanat siya, nag-ayo siya kapag gintungtong sang kamot sang aton Ginoo ang iya kamot sa iyat severe nga fever. Kag pagkatapos to iya, nakanutar kamo sa aton santos nga ebanghelyo, kag sumaman sa ginhambal sa aton Ginoo, nagtindog siya kag nag-amuma sa aton Ginoo. Way na siya nagsiling iya nga ti himos kamo to pagkaon at paano naton ang aton nga bisita kag masakiton out of gratitude in thanksgiving. Bangod sang kabalaslan kag pagpasalamat ang iya ginhimo yauna service. Nag-alagad siya. Kag amo ina nga sa sina mismo iya nga ugali kag pamatasan, pasalamatan naton ang Ginoo sa bisan ano kadjutay nga grasya nga aton nga mabaton halin sa iya. Ang simple nga tinaga nga salamat hindi ina malipatan sang iban. Gani anje bisan pa nga 2,000 lang ang imo nabaton out of 200,000, pasalamati na lang ang aton Ginoo, ipamisa na lang na sa imo nga utod nga laon to nga napatay kay ti way sa nakapulos sang iya nga kinabudlayan kundi ara sa inyo. Ti bisan pa amutong natabo anje ayuhi lang ang imo utod bisan pa nga way kanya ginpartihan, utod man animo sa sagyapon. Ang kwarta umalagi lang na anje. Ang relasyon magapabili ina tubtob sa katupusan, kay nakabadumduman gin naton nga ang pagkamag-ululutod isagid iniiya kadako yang regalo para sa aton tanan. Amoy na gani nga may saying sa una nga dugo mo kabuhi ko, isig katao ko sa labton ko. Anje, salamat gid sa imo nga sulat, kakabay pa nga nagapamati ka subong, kag regard sa imo nga manghod, singa na siya nga mangayo man ko parte. So si Father Francis sa gihapon nagapaalam sa inyo nga tanan, tubtob sa aton liwat nga pagkitanay sa madason naton nga programa. May God bless us all. Madamo gid nga salamat, Father Francis, sa imo nga mga panugyan sa aton utod nga si Anggi. Kagabay pa nga ini makabuligid sa iya. Salamat man Anggi sa imo nga sulat. Kag sa imo pagsalig sa sing aton programa. Kabay nga makahadag ini sing kasanag sa imo panghunahuna kag katawhayan sang imo balatyagon. Aton dumduman permi nga ang Dios maayo, maalwan kag mapinalanggaon. Amo nga magdangopi kita sa iya, ilabinigid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Diyos na matay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diyos non nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya, ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan. Sa pagbulig sang Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen.
Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord, help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, and born child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Don't take away my life, Mother, let me live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me, and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Where is humanity heading? Toward what goal is it aiming? Humanity is like a great river flowing into eternity. Will it be saved? Will it be lost forever? Be a modern apostle and lead others towards heaven. The Daughters of St. Paul are missionary sisters serving the church through the media of social communications. A good part of the world today suffers from a shortage of bread, but there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, I am the bread of life, he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cell phone number 0943-5410-771. Mga abyan, madamay nga salamat sa inyong pagpamati. Kag sa pagsunod sa atong programa, Ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sang ilang mga prayer request, amon gid perme ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga nag-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik naman kita sa masunod nga Domingo, sa aton programa Ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna at sa sini nga istasyon sang radyo. Aton man kinapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud dinhi nga programa mapalayag sa kahanginan. Ilabi ni gid sa aton mga pollen cooperators, collaborators, benefactors kasatag dumalahan sang sini nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Sa gihapon, iniinyo uto di abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang
Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Family Circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Indi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 9 minutos ang nakaligad sa Takdagala sa isang gabi. Mayong gabi, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Bugos ka Pilipinas, kag Bugos ka Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa ang Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sang Domingo, Petsa 5 sa bulan sang Oktubre sa tuig 2025 para sa aton nga Christmas Countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 81 na lang ang nabili na antis o kung 81 kaadlaw na lang ang nabili na antis ang adlaw sang Pasko. What matter now is this Christmas we share the love. Kagaron kadiri kita sa aton nga balita lokal. 33 anyos nga lalaki pilaso na matapos ginlabo sa Barangay Rizal, siyudad sang Silay. Duha ka estudyante sa siyudad sang Bacolod nakabaton sa award. Inganyo sang organizer nga updan ang Petscara sa Mascara Festival. Attention Deficit Hyperactivity Disorder o ADHD. Wala nakaupang sa 21 anyos sa pagpadayon sa pagtuon. Skateboarders sa siyudad sang Bacolod ginkalipay ang pag-turnover sa multipurpose center kag skate park sa Barangay Vista Alegre, siyudad sang Bacolod. Para naman sa aton nga balita national, madamo sang sinkholes kag litik sa duta nakita sa nagkalain-lain nga bahin sa Cebu matapos ang 6.9 magnitude nga linog. Kapin 70,000 ka pamilya apektado sa pagwaswas ng bagyo Paulo. Former Senator Antonio Sonny Fuentes Trillanes IV, personal nga nag-inquire angot sa paano ginaatipan ang detainee sa detention center sang International Criminal Court. Para naman sa aton nga balita international, otoridad dagamit sang nasang tear gas kag water cannon agod mapunggan ang nagaprotesta. Israel nagapreparar na agod niya magtuman sa unang nga bahin sang peace proposal ni US President Donald Trump. Para naman sa aton nga balita sa hinampang, Philippine Sports Commission na preparahan na ang Batang Pinoy National Championship nga pagahiwaton sa General Santos sa Oktubre 25 tubtub Oktubre 30. Basta sa entertainment, donation drive para sa mga biktima sang linog sa Cebu, ginunsyara sa isa ka miyembro sang girl group nga Bini. Amoy do mga kabombo ang aton nga mga headlines karon kadto na mangita sa detalye sa aton panguna nga mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Denver Kiano kag karon kadto kita sa detalye sa aton panguna nga balita para sa aton nga balita lokal pilason ng 33 Pilason ang 33 anyos nga lalaki matapos ginlabo sa Hacienda Marvi, Barangay Rizal, siyudad sang Silay, kaina alas 3:25 sang hapon. Ang suspect ang ginkilala nga si Reggie Ilustrisimo, samtang ang biktima naman amo si Jeffrey Jimena, lunsay mga residente sang nasambit nga lugar. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod, naghampang sang basketball si Reggie, samtang ang referee amo ang magulang sini nga si Nicolas Ilustrisimo Jr. Nagluntad ang argumento sa tunga sang mag-utod bangod wala na komporme si Reggie nga wala nag-call sang foul ang iya magulang. Nagpalapit si Jeffrey para magtambag apang ginkaakig ini ni Reggie. Nagpauli si Reggie para magkuha sang binangon kag sa pagbalik sini iya ginlabo ang asawa ni Jeffrey apang nasalawid ang binangon sa halayan sang bayo. Gintunguan ni Jeffrey nga buligan ng iya asawa amo ang nalabot ang iya tudlo sa natuong kamot. Samtang gilayo naman nga naglagyo si Reggie sa kampo. Padayon sa karon ng hot pursuit operation sang Silag City Police Office sa sospetsado. Samtang nakabaton sa award ang duha ka estudyante sa siyudad sa Bacolod bilang top 2 kag top 4 sa Transforming Advocates and Champions sa Contract Philippines. Nakabaton sa award ang student leaders nga sanday Kyrie Melis Ferrer kag Donna Marie Alimpulo sa STI West Negros University. Sa interview sa Bombo Radio kay Kyrie Melis Ferrer sa programa nga Good Morning Philippines, malawig ang process sa ilang pagpasakop sa track,
Kung sa diin, sa 200 ka mga estudyante, 20 lang ang nakasulod sa final interview, kag top 10 ang napilian nga nagapang ibabaw. Madamo sila sa naatubang nga mga prominent individuals kaangay sang CEOs, founders, politicians, kag youth sector. Payag ni Ferrer, tuman ang iya kalipay nga mapilian nga top 2, kag nakaibalo siya nga halos tanan nga nagpasakop, deserve nga madala sa top. Sa tuod lang, sugudan na nato ng atong leadership journey nga samtang bata pa kita. But at the same time, if naka-president ka dayon, hindi necessary nga vice president ka dayon, bisan ikaw isa ka tumandok lang sa community kag nagabulig sa mga tao sa imuon komunidad, leader ka na dayon. Ang dara pa lang, sugudan mo na pag-mold sa imo kaugalingon in order for you to step up onto the next level. Kung sa dayan, mangita ka sang ways, video, si ikaw makapadlagan sa posisyon para ang imo voice mangin pamatian gid sa mga tao. Ang kabahin sa payag ni Kyrie Melis Ferrer, ang top 2 outstanding leaders of the Philippines. Samtang, sunod naman kay Donna Marie Alimpulo, top 4 sa outstanding student leaders of the Philippines. Tuman ang iya kalipay, nga madala sa top 4 bangod mabudlay ang ilan ng journey, kag mabakod gid ang iban pa nga mga participants. So kaya Alimpulo, iya lamang ginabalik ang tanan nga lessons, nga iya natunaan sa journey niya, kag ang award nga nabaton, hindi lamang award sa track, apang amo ang ilang nga experience. That leadership, you need to empower yourself first before you couldn't empower others, because again and again, you couldn't give what you don't have, and you couldn't fill someone's cup if yours is empty. Meaning to say, you really need to lead by example. Be authentic to yourself, because nothing is impossible gid sa kay Lord. Basta handom lang gid, stay your feet on the ground, and no matter how life will take you, just keep on praying, just keep on dreaming, and just keep on believing. Ang kabahin sa payag ni Donna Marie Alimpulo, ang top 4 sa outstanding leaders of the Philippines. Samtang gin-inganyo sang organizer sa Petskara sa Mascara Festival ang tanan nga for parents agud ukon animal lovers nga makigbahin sa ilang activities sa Oktubre 12. Sa interview sang Bombo Radio kay Joy Pigar, bangod aktibo ang animal welfare sa syudad sa Bacolod, ginhatagan sing diyon ang mga for babies nga makigbahin sa Mascara Festival. Sir diri bukas ini sa tanan nga luyag mag-intra. Pahayag ni Pigar, nagdako siya sa panimalay nga madamo sang sapat, kangay sang kuring, ido, manok, rabbit, kag iban pa. Sa karon iya balay mayara sang 11 ka ido, kuring, gecko, o tuko, pispis nga kalabanan diri iya gin-rescue. Apang bisan ano kapag palangga sini sa mga sapat, nakahibalo siya nga hindi niya mahimo nga i-rescue ang tanan nga stray animals, kag nagapasalamat na lamang siya nga iban sa mga local shelters aktibo man sa pagbulig. Agud makabulig sa local shelters, ang tanan nga matipon nga kwarta sa Petskara ihatag sini sa mga local shelters. Si Mayor Greg, gusto niya gid ang inclusivity sa Siningang Mascara Festival naton. So tanan, almost gusto niya mag-include gid ang tanan nga sector sa Bacolod na mag-participate, no? So that's why nga siling niya, since active ang animal welfare diri sa Bacolod, intagaan niya kita sang one day to celebrate with our fur babies sa October 12. Agabahin sa payag ni Joy Pigar, ang organizers ang Petskara. Samtang wala nangin upang ang ginasuprer nga Attention Deficit Hyperactivity Disorder o ADHD sang 21 anyos nga college student sa pagpadayon sini sa iya nga pagtuon. Sa interview sa Momo Radio Bacolod kay Jody Marie Bernadette Arroyo. Sa programa nga Good Morning Philippines, siya ang nag-eskwela sa Kolehiyo San Agustin Bacolod sa kurso nga Bachelor of Science in Psychology. So diri hindi mahapos sa iya mag-focus sa klase kag sa pagtuon, apang nagapasalamat siya sa mga classmates, abyan kag ilabi na sa iya pamilya nga padayon nga nagasuporta sa iya. Kun kaisa nagakalipat siya sa klase kag sa mga project, apang gina-remind siya sa iya mga classmates. Kung kaisa naman nabudlayan siya mag-focus sa klase, apang gina-intsendewan siya sa iya mga professors. Kag kun kaisa mismo ang iya abyan kag pamilya ang nagabulig sa iya, bangod madasig siya nga ma-distract sa kagahod sa palibot. Apang, hindi lamang focus sa pag-eskwela si Arroyo, bangod may talent man siya sa painting kag pagkanta, kag kun kaisa nagapasakop pa ini sa kompetisyon. Payag ni Arroyo, siya ang may ADHD, nakapasalamat gid sa tanan nga naka-ensyende sa iya. Mensahe sini sa kaangay niya nga nagasuprer sang ADHD, nga importante gid ang awareness kag acceptance.
So with the acceptance, with the support and the love and the understanding of the people around you, your friends, your community, your family, and everyone around you, amo na ang isa man ka factor and how maka-improve yun ang imo management, management, and maybe other people man sa ilang ADHD. Ang kabahin sa pahayag ni Jody Marie Bernadette Arroyo. Tuman ang kalipay sang skateboarders sa siyudad sa Bacolod sa pag-turnover sa multipurpose center kag skate park sa Barangay Vista Alegre, siyudad sa nga Bacolod. Sudo kay Arch Paulo Hipolango, kapin 20 ka tuig na sining nga ginapangayo nga may matukod nga skate park sa siyudad. Sudo diri humalin sang kolehiyo, nagabalik-balik na siya sa Bacolod City Government para mangayo sang lugar para sa ilang nga mga skateboarders. Sa karon nga may mga kabataan na siya bisan nga madugay nga nahataga na sila sang area para sila sports, nalipay siya gihapon nga natuman na ang madugay niya nga handom. It's like 20 years na mo yun ang pangayo, no? Pabalik-balik ko sa City Hall since college days ko. Kasi may mga bata ako, at least natuman na yun, no? So, we're very lucky, no? Through the help of the city na na-form ang skateboard and BMX. Agabayan sa payag ni Paulo Hipolango, ang tournament director sa BMX and skateboarding competition sa Mascara Olympics 2025. Samtang dako man ang pagpasalamat sa skateboard athlete nga si Cindy Liu Serna nga may skate park na sa siyudad sa Bacolod. So diri sa Luzon pa siya naga-ensayo bisan nga malayo bangod didto mayara sang skate park. Suno pa sa 23 anyos nga athlete, 7 ka tuig pa lamang siya sang nagumpisa ang luyag niya sa skateboard. Sa karon, pila na ka kompetisyon ang napasakupan sini kag ang latest among kompetisyon sa Baler, Aurora, kung sa din siya ang nanginang champion. Ko sa Manila training kag career. Wala pag pa lang ni mas skate park. Sobra kag sa mga mga friends ko, mga local, mga bata, mga bata nga sagad mag-skate na may future. Enjoy sila na may pabor gid like gid na tawd ako gid na bulik para sa skate community ang skate park. Ang pagkabayan sa payag ni Cindy Liu Serna ang skateboard athlete. Samtang sa lokal, ang homilya subong nga Domingo ang nagapahanumdum sang mensahe nga magpangayo sang dugang nga pagtuo sa Ginoo para sa pagbag-o sang katawhan. Sa homilya ni Reverend Father Chris Gonzalez, kura paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, sa nagakatabo sa karon sa Pilipinas ang sa issue sang korupsyon, nagaibwal ang mga tao sa pagpatigayon sa rally kag protesta. Apang suno sa kura paroko, hindi lamang sa rally, sa pagsinggitan o pagbuyayaw, mahimo nga mangayo sa pagbag-o sa mga tao nga korap. Ang nagapangibabaw sa tanan namo ang pagpangamuyo para sa pagbag-o sang tawo. So kay Gonzales, ang pagpangamuyo sang dugang nga pagtuo, wala nagakahulugan nga wala sang pagtuo ang tao, apang nagapangayo lang ini sang dugang pagid. So padiri, manami ko ng tao ang nagapangayo sang bulig halin sa Ginoo para gabuton ang nagapanggamot na nga kalain sa kada isa. Bangod indi tanan ang masalig lang sa isa kasarang sang tawo kag kinahanglan ini nga ipadangat sa Ginoo. Balik kita sa pangamuyo, balik kita sa pagtuo, balik kita sa pagsalig sa Diyos. No, hindi kami pagpabayi. Ang amon nga mga tinunto, nakapanggamot na Ginoo, duganging amon pagtuo, buligi kami. Kabay pa Ginoo, nga paagi sa amon, bag-o ang dagway sining kalibutan, pero hindi namon ini mahimo kon hindi sa imo bulig. Ang kabay sa homilya ni Father Chris Gonzalez, ang kura paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish. Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time, 22 minutos ang nakaligad sa taktagal sa isang gabi. Kadto naman kita si detalye sa ato nagapangunang nga balita nasyonal, mas nagtaas pang numero sang malaba kag madalom nga litik sang duta matapos ang magnitude 6.9 nga linog nga nagtagiog sa probinsya sang Cebu. Magluwas sa malaba nga litik sa duta na porma man ang mga sinkhole sa nagkalain-lain nga bahin sa probinsya sang Cebu. Ang mga litik sa duta ang makita sa mga komunidad sang Barangay Barrio Diot, Barangay Matinud-Anon kag Barangay Punta San Remigio, Cebu. Una nga gintrace ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang fault alin sa Sitio Luok, Barangay Nailon, Bogo City nga nagtugas ang mabaskog nga linog kag nagtugas ang malaba nga litik sa duta kag sinkhole sa malapit nga mga lugar.
Sa barangay Bituon sa Daan Bantayan, Cebu, nagporma man sa dako nga singkol malapit sa mga pila ka mga pamalay. Isa naman ka singkol ang nakitaan sa Sitio Mayho, Barangay Paypay, Daan Bantayan, sa pila ka mga baybayon sa Daan Bantayan, 4 ka dalagko nga singkol ang naging usisa sang ahensya. Padayon sa karon ang pagpangusisa sa mga eksperto geologist kag iban pa nga mga opisyalis sang FIVOC sa nagkalain-lain nga bahin sang Cebu kag kaingod nga mga probinsya agud matumod ang iban pa nga mga lugar nga may sinkhole kag madalom nga litik sa duta kasunod sang mabaskog nga linog. Samtang hindi magnubo sa 70,575 kapamilya ukon 225,557 individuals sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ang apektado sa Bagyo Paulo. Sa nasambit nga numero, kapin 3,940 ka mga pamilya ukon 11,964 individuals ang nagapabilin sa 284 evacuation centers sa pungsod, samtang 2,997 families naman ukon 8,585 individuals ang nagatiner sa mga himata. Sa piyak sini, wala naman sa na-record ng mga napatay na nasamaran o kanamising sa pagwaswas ng Bagyo Paulo sa pungsod, partikular na sa Northern Luzon. Magluwas diri nagtuga naman sa lapnagon nga pagbaha ang Bagyo Paulo sa Ilocos Region, Central Luzon kag Calabarzon nga may 27 ka mga banwa pa ang nagapabilin nga ginabaha tubtob sa karon. 98 ka main roads naman kag 34 ka mga taytay ang nagubab sang bagyo. Sa nasambit nga numero, 27 diri ang mga dalan kag 32 naman ka mga taytay ang nagapabilin nga hindi maagyan sa karon. Samtang nakagwa naman sa Philippine Area of Responsibility ang nasambit nga bagyo. Trillanes IV kung ano ang mga pulisa sa pagatipan sang mga detainee sa detention center sang International Criminal Court. Sa interview sa Bombo Radio Philippines sa anay senador, nagpadulong siya sa The Hague, Netherlands kag didto nakig-angot siya sa ICC kag madamo inisang nakuha nga impormasyon lakip na ang mga pulisa sa detention center. Sunod diri first class ang pagatipan sa mga detainee amo nga nga wala sang question sa humanitarian concern sa mga pro Duterte. Sunod pa diri maayo ang mga kwarto didto. May heater sa sulod sang iya kwarto, may common nga recreational area kag may kitchen area pa. Naibaluan man sini nga halos adlaw-adlaw nagatawag ang anay presidente sa iya bata nga si Vice President Sara Duterte kag gulauntat man ang pagbisita sa iya asawa kag iban pa nga bata niya sa iya. Payag ni Trillanes, bukas siya kumadayon ang ginaduso ni Senator Robin Padilla nga paimbestigaran siya sa pagpatigayon sang welfare check kay former President Duterte. Abiso ni Trillanes, agad hindi na sila mag-usik sang oras, mas maayo nga sila na lang mismo mamangkot kay Duterte kung balan nagbisita siya sa iya. Mga pulisiya ng International Criminal Court Detention Center. So, yun, discuss doon yung mga iba't ibang mga policies kung paano sila alagaan yung mga detainees. At ano naman, talagang primera klase yung kanilang pag-alaga. Kaya walang question about yung mga humanitarian concerns ng mga Duterte. Ang gabahin sa payag ni former Senator Sonny Trillanes IV. Kag sa katapusan ng Balita National, magapatuman sa reshuffling sa mga pinuno sang district offices sa bilog nga pungsod ang Land Transportation Office bangod sa underperformance sa pagdulong sang serbisyo. Ang memorandum ang nagwa kasunod sang monthly accomplishment report sa diin na diskubrihan nga naghinay ang pagpanagtag sang license plates kag nagdubo ang dakpanay sa mga wala na rehistro nga salakyan kay iban pa nga mga bayolasyon. Santo sa memorandum maging pagwa ni LTO Chief Vigor Mendoza II sa Oktubre 1 nakadangat na sa iya ang itulo pangod nga nagdubo ang performance level sa tanan nga rehiyon. So ka Mendoza, ang mga district offices ang nagakampante na sa ilang posisyon, ilabi na ang mga nagadumala sa opisina halin pa sa pag-upisa sa administrasyon Marcos. Dito na magita si detalye sa ato na balita internasyonal, naggamit na sang tear gas kag water cannon ng mga pulis agud mapunggan ang linibo ka mga rallyista nga luyag pahalinon ang ruling government sa Georgia.
Gintuyo nga sudlon sang mga nagaprotesta ang Presidential Palace apang ginbalabagan sila sang mga pulis. Nagpatigayon sang malapnago ng demonstrasyon ang mga rallyista bilang sabat sa panawagan sang oposisyon. Ang rason sang pagprotesta ang ginaligar nga pagpatay sang gobyerno sa demokrasya kag pag-apin sa Russia. Kag sa katapusan nga balita international, nagaprepara na ang Israel para sa gilayon nga pagpatuman sa unang nga bahin sa peace proposal ni US President Donald Trump. Ini ang gilayon nga paghilway sa mga nabilin nga bihag nga uyas sa Hamas sa Gaza. Ginimo sa opisina ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ang payag kasunod sa nanginsabat sa Hamas sa proposal ni Trump nga nagapasugot na ang mga ini nga hilwayon ang tanan nga mga bihag apisa nga nagpangayo sa mga negosyasyon sa pila ka mga issues nga ginlatag sa nasabit nga plano. So usama pa dayon nila ang bugos nga kooperasyon sa US President kag iyang team agud nga matapos ng gyera santo sa prinsipyo sang Israel kag nasanto man sa vision ni Trump. Kag para naman sa aton nga balita sa hinampang ginpreparahan na sang Philippine Sports Commission ang Batang Pinoy National Championship nga paghiwaton sa General Santos City sa Oktubre 25 tubtob 30 nga may 19,700 ka atleta halin sa 191 local government units nga magahampang sa 27 ka sports. Ginpangunahan sang PSC Commissioner Olivia Bongco ang preparasyon kag ginpresentar sa Chairperson John Patrick Gregorio kag Commissioner Matthew Gaston, Edward Haico kag Walter Torres. Ang kampyon magabaton sang trophy kag premyo nga tubtob 5 million pesos. Naibaluan nga ang Pasig City ang nagdaog sang overall title sa edisyon sang Batang Pinoy 2024 nga gin-host sang Puerto Princesa City, Palawan. Samtang sa balita sa entertainment, ginunsya siya ni Aya Arceta, miyembro sa girl group nga Bini ang donation drive. Pagi sa iya proyekto nga Advocacy para sa miktima sang linog sa Cebu. Ang advocacy suwong nagabaton sa monetary donations kag ginpasiguro ni Aya nga mga donasyon nga diretso sa mga pamuluyo nga naapektuhan sa linog. Personal man nga nagbisita si Aya sa Relief Packing Warehouse sa Cebu, Provincial Capital nga naghatag sa inspirasyon sa mga miyembro sa Emergency Operations Center. Nagpasalamat man ang mga fans ni Aya sa paghatag sa isang oras sa iya Banwa. Ang proyekto nga Advocacy ang ginsuguran niya sang 2024 bilang kabahin sa Special Love Club Project nga nagaserbisyo sa mga komunidad. Oras sa Bombo Radio Philippines, standard time 30 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang gabi. Amad mga kabombo ang amon nga natipon nga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo Petsa 5 sa bulan sang Oktubre siningot week 2025 para sa aton nga Christmas countdown. "81 days na lang ang nabilin antes ang adlaw sang Pasko." Headlines para sa aton nga balita lokal, 33 anyos nga lalaki pilason matapos ginlabo sa Barangay Rizal, syudad sang Silay. Duha ka estudyante sa syudad sa Bacolod nakabaton sang award. For parents o kon animal lovers sa syudad sa Bacolod, ginainganyo sang organizer nga updan ang Petskara sa Mascara Festival. Attention Deficit Hyperactivity Disorder o kon ADHD condition wala nakaupang sa 21 anyo sa pagpadayon sa iya nga pagtuon. Skateboarder sa syudad sa Bacolod, ginkalipay ang pag-turnover sa multi-purpose center kag skate park sa Barangay Vista Alegre, syudad sa Bacolod. Para naman sa aton nga balita national, madamo nga sinkholes kag litik sa duta nakita sa nakalinlain nga bahin sa probinsya sang Cebu matapos ang 6.9 magnitude nga linog. Kapens 30,000 ka pamilya apektado sa pagbaswas ng bagyo Paulo. Former Senator Antonio Sani Fuentes Relanis IV, personal nga nag-inquire angot sa paano ginatipan ang detainee sa detention center sang International Criminal Court. Para naman sa aton balita international, otoridad na gamit na sang tear gas kag water cannon agad mapunggan ang mga nagaprotesta. Israel nagaprepare na agad nga magtuman sa unang nga bahin sa peace proposal ni US President Donald Trump.
Para naman sa aton nga balita sa hinampang, Philippine Sports Commission na preparahan na ang Batang Pinoy National Championship nga pagahiwaton sa General Santos City sa Oktubre 25 tubtob 30. Balita sa entertainment, donation drive para sa mga biktima sang linog sa Cebu, gindonsyar sang isa ka miyembro sang girl group nga Bini. Ang nakaligad sa Takdagala sa isang gabi. Standby na kita sa masunod nga programa, aga Bombo harana kag iban pa. Sa katapusan, kami inyo nang intag balita. Bombo, Glory Fatal Shari. Kag Bombo, Denver Kiano. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Para naman sa aton nga Bombo News Analysis na ginpadala sa aton maukod nga tagpalamati nga pagabasaw ni Bombo Daniel Lecciones nga may tigulo, kudita! Naandan na ini nga tinaga. Sa tiyon nga sa gobyerno kita ang nadismaya. Kuditahon ng liderato para mabuslan sang insakto nga tawo. Si General Browner ang sa karon nag-ako. Pila ka mga retirado nga general sa iya nag-ayo. Magpatigayon sang kudita kay hindi na sila kontento sa kay Bongbong Marcos nga liderato. Kung pasugtan ini, sino ang magapungko? Vice Presidente ba lang sa mga katawhan wala sang pag-ako? Kung paano ginlustay ang dako nga pundo sang siya pa ang sekretaryo sa edukasyon nga departamento. Kay ginsugda na gid man ang ining investigasyon sa mga anomalya sa flood control nga programa naton. Ilayan nga sa termino ni Bongbong ang patapuson kay siya man gani nakatukib sa sini nga korupsyon. Kudita hindi makatabang, makatuga lamang ini sang aton pagtalang. Kay basi mas labi pagid nga hindi masaligan ang tawo nga aton igabutang. Ang ini panguna-una ang pananawa ng ipadala ni Emilio de los Santos sa Barangay Estefania, Bacolod City. Man kamapuslanon kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tiyon nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat, kagagod mahawasan ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon, kagamo ang idakdak sa ulo.